Oras sa Bomboracho, Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bomboracho, Iloilo, ang flagship station sa the most trusted and radio network in the country, ang Bomboracho Philippines. Sa aton sini nga pagpalayag, adlaw kita karon sa nga Lunes sa Marso sa 6, 2023. Ini ang imo alaga nimo ang Korman Bombot Siya Blanco Hoover. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita, Iloilo Governor Defensor pabor sa Public Utility Vehicle Modernization Program, apang dapat hindi man madulaan sang palangabuhian ang mga traditional jeepney drivers. Biyahe sa syudad sa Iloilo normal apisar may nationwide transport strike. Public Safety Transportation Management Office nagpasalamat sa mga driver sa syudad. Sa pihak nga bahin, 3 ka mga private armed group pag ginatutukan sa PRO6. 3,354 ka mga unlicensed firearms o kung loose firearms na kumpiskar sa Police Regional Office 6 sa ginpatigay nga tukang kontra armas luthang project. Sa dugang pa nga mga balita, suspitsado sa pagpang-hold up sa JNT Express, ginkanta ala Tom Jones ang iya mga kaupdanan sa pulis. Lyrics ay still lyrics. Pulis gina-validate karon ang mga impormasyon nagikan iya sa sininggin na sugid man sa nga nauna na nga suspitsado nga na-aresto. Madumduman nga ginapatutukan sa karon sa Iloilo City Police Office sa Haro PNP ining nasambit nga insidente sa pagpang-hold up sa JNT Express nga kung sa diin dako nga kantidad sa kwarta diri ang nataban sa mga suspitsado. Una nang na-aresto si John Mark Libuna dito sa may barangay Ginubatan sa Banwa iya sang Leganes sa Iloilo. Sanday sino pagidang iya sini nga mga kaupdanan. Istoryanta na dugang karon driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton bantayan kay pagbalik naton karon diskusyonan ta ining week-long transport strike sa Metro Manila natigayon gid ini diri sa syudad sa Iloilo sang Sabado sandigman sa pahig ni Mr. Jack Kudlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Nagmando ang alkalde nga magpreparar sa aton siniya nga mga resources specifically for transport para in kaso por kaso iya nga magpasakop or magpakigbahin ang mga transport group diri sa Iloilo. May sakyan ang aton siniya nga mga kabombo padulong sa ila sini nga destinasyon, partikularmente eskwelahan kay Lunes subong kag subong man sa opisina. Bantayan karon sa aton sini mga kabombo diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udtuman. Patpaton naton ang dalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants.
maghinay-hinay sa paggamit ng credit card, hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan, magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area kung ma-expose. Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, Marso 6 taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, kasong administratibo at kriminal maaring kaharapin ng mga tsuper ng public utility vehicles na sasama sa transport strike. Ayon po sa Department of Transportation. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board naman tiniyak na walang dagdag singil sa mga pasaherong apektado ng tigil pasada. Ang Public Utility Vehicle Modernization Extension pansamantalang tugon lamang umano dapat tiyakin itong sapat na suporta ng gobyerno sa transport group ayon sa isang kongresista. Ilang mga pasahero naman ramdam na ang hirap sa pagsakay dahil sa transport strike. Mas pinili na lamang na sumakay sa mga transport network vehicle service. Sa iba pang mga balita, mga sospek sa pagpatay kay Governor Degamo sinampahan na po ng patong-patong na kaso. Si Philippine National Police Chief Azurin naman iginiit na nananatiling isolated case lamang ang magkakasunod na pamamaslang sa mga local executive sa lalawigan. Pero mahigit 800 na mga rescuers sa Cessna 340A plane retrieval operation pinasalamatan sa recognition ceremony ng Kamaliga Local Government Unit itong Magnificent 5 at nag-iisang babaeng umakyat sa Bulkang Mayon binigyan din ng pagkilala. Sa international news naman, update, mga survivor nangangailangan pa rin ng tulong isang buwan yan mula nang tumamang malakas na lindol sa Syria at Turkey. Death toll naman nasa 50,000 na. At sa ating sports balitang, Los Angeles Lakers binasag itong sementarang depensa ng Golden State Warriors. Anthony Davis nagpamalas ng season high na 39 points. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagbabala po ang Department of Transportation sa mga tsuper ng Public Utility Vehicles o PUVs na sasama sa week-long transport strike. Simula ngayong araw na maaring maharap ang mga ito sa administrative at criminal sanctions. Kabilang na po itong revocation ng kanilang prangkisa. Ayon kay Transportation Undersecretary for Legal Affairs Rainer Yebra, ang administrative penalties ay maaring magresulta mula sa paglabag sa mga termino ng prangkisa na iginawad sa mga tsuper ng jeep at mga operators. Anya, ang isang franchise holder ay may obligasyon na magbigay ng serbisyo sa publiko at kapag nabigong gawin nito ang kanyang mandato at sa halip ay nagsagawa ng welga, nilalabag nito ang kondisyon sa kanyang prangkisa na maaring ma-revoke. Paliwanag pa ni Yebra na ang mga sumali sa strike ay maring makasuhan ng kriminal kapag nakasakit ang mga ito ng tao na kasira ng ari-arian. Binigyan din po ng Department of Transportation official na ang pagkakaroon ng prangkisa ay hindi isang karapatan kundi pribilehyo lamang na maaring bawiin ng estado anumang oras kapag hindi nakasunod sa mga kondisyon. Samantala, tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na hindi magkakaroon ng dagdag na singil sa mga pasaherong maapektuhan ng nakambang isang linggong tigil pasada simula yan ngayong araw ika-6 ng buwan ng Marso. Ayon pa sa ahensya, may mga nakalaang rescue buses sa mga ruta ng public utility jeepney at ng mga UV Express na may kakulangan sa pampasaherong sasakyan. Ang pamasahe rin ng mga pasaherong sasakay sa mga ordinaryong rescue bus ay katulad lamang ng ibinabayad sa mga tradisyonal na jeep. Habang katulad naman sa modern jeep, ang singil sa mga pasaherong sasakay sa rescue bus na mayroong aircon. Samantala, mayroon ding mga bus na nakaabang na mag-aalok ng libreng sakay sakaling kailanganin pa ng dagdag na transportasyon. Layunin na niya ng hakbang na ito na matugunan ang pangangailangan ng publiko at matiyak ng ahensya na mananatiling tama ang singil sa mga pasahero.
Samantala itong Public Utility Vehicle Modernization Extension, pansamantalang tugon daw lamang yan at dapat tiyakin sapat ang suporta ng gobyerno sa mga transport groups. Ang panukalang magpapalakas naman ng bamboo industry sa bansa tinalakay na ng House panel. At nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na hindi solusyon ang extension sa issue ng PUV phase out sa isinusulong na PUV modernization program ng pamahalaan, kundi hindi dapat sapat na suporta ang dapat ibigay ng gobyerno sa mga transport groups, drivers at operators. Iminungkahi rin ni Salceda na dapat ikonsidera ng gobyerno ang isang trade-in scheme kung saan binibili na lang ng gobyerno ang mga lumang jeepney sa halagang 100,000 pesos hanggang 150,000 pesos kada unit nang walang ibang kondisyon. Tinukoy din ni Salceda ang Car Allowance Rebate System o CARS na colloquially kilala bilang Cash for Clunkers, bahagi ito ng Global Financial Crisis Recovery Program ng Estados Unidos. Ito ay magsisilbing modelo na maaari nating baguhin imbes na talagang bumili ng bagong sasakyan o jeep. Binabayaran ka para i-retire ang luma mong jeep. Sabi ni Salceda, may ilang jeepney operators na masyadong mahal ang pagbili ng mga jeep. Dagdag pa nito, nakakatulong ito sa kanila makaalis sa lumang sistema nang walang pasanin sa mga bagong pautang. Sinabi pa ng mambabatas na ipapakita niya ang panukalang ito sa oras na magsagawa ng pagdinig ang House Committee on Transportation batay sa kanyang naunang resolusyon para suriin ang socio-economic impacts ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Samantala sa ibang balita, tinatalakay na ngayon ng House panel ang isinusulong dito sa Kamara na pagpapatatag ng bamboo industry sa bansa. Ang nasabing panukala ay inakda ni Quezon Representative Mark Enverga. Umaasa ang mambabatas na suportahan ng mga kapwa mambabatas ang kanyang panukala. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Joey Salceda na siyang chairman ng House Committee on Ways and Means. Congress on October 2020, it slept in the Senate. We shall be delivering extensively to ensure we'll be potent enough to address money laundering so that we can get out of the gray list of the FATF. Tayo na lang po sa ASEAN para sa Myanmar. Talo pa tayo ng Cambodia. Nag-graduate na. Lastly, the committee will consider a resolution filed by Representative Geraldine Bierman, which deals with the imposition of VAT on importations and local purchases of goods and services by registered business enterprises in a special economic zone. The committee has addressed this matter when it deliberated on House Resolution 490, authored by Deputy Speaker and Senior. Ang pahayag ni Representative Joey Salceda, bukod kasi sa panukalang pagpapatatag ng bamboo industry, may mga mahalagang panukala ding tinatalakay ngayon ang nasabing komite. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang mga pasahero naman ramdam na ang hirap sa pagsakay dahil sa transport strike. Mas pinili na lamang na sumakay sa mga transport network vehicle service. May nakalap pang panayam si Bombo Chilem Prito. Ramdam na ng ilang mga pasahero ang hirap ngayon sa pagsakay dahil sinimulan na nga ngayong araw ang tigil pasada ng ilang mga transport group na pinangunahan ng Manibela. Hinggil pa rin yan sa protesta laban sa modernization program ng pamahalaan. Sa monitoring ng Bombo Radio Philippines, may mga ilang jeepney driver at UV Express driver na ang nakilahok sa ginawang tigil pasada na inaasahan na partikular na dito sa Metro Manila. Ayon nga sa ilang mga pasahero na ating nakapanayam, hindi naman nasususpindi ang trabaho kaya kahit mahirap daw ang sakayan ngayon, iwala naman silang magagawa dahil apektado daw talaga sila ng strike. Gaya na lamang itong si Darin Sarmiento, isang estudyante. Hassle daw ngayong araw talaga kaya sumakay na lamang siya dito sa TNVS o yung alternatibong sasakyan para lang makapasok. Ating pakinggan ang panayam kay Darwin Sarmiento, isang commuter dito sa Quezon City. Siyempre hassle, na mas konti yung mga jeep na nakita ko kanina kaya din ako papunta dito. So, mahirap. Pero tingin ko part naman talaga yun, no? Tingin ko part na mahirapan tayo para mas maramdaman natin na
yung pinaglalaban ng mga kasama nating mga driver dito ngayon. So, okay lang na nahasela na ako ngayon para naman to mas magandang resolution. Commuter, tingin ko ang effect nito sa akin yung mas tataas yung pamasahe, no? Dahil mas modernized yung mga sasakyan. Siyempre mahirap na yun, lalo na ngayong may inflation pa tayong kinakaharap. E di, mas marami pa tayong babayaran dahil doon. So, mahirap dun sa part na yun. Samantala, sa pag-iikot pa rin ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga lugar dito sa Metro Manila, normal naman ang biyahe ng ilang mga jeepney at may mga bumabiyahe pa rin naman. Ito marahil yung mga hindi sumama sa tigil pasada na ginawa ng ilang transport group simula pa kaninang umaga. Sa ngayon, may mga nakakalat naman ng mga libreng sakay ang mga local government units sa mga LGUs at iba't ibang ahensya maging ang mga kapulisan para masistihan ang mga commuters na maapektuhan pa rin ng tigil pasada. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Pahayag naman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte ng kanyang mariing pagtutol sa transport strike dahil anya ito ay malaking abala sa pagsisikap ng kagawaran ng edukasyon upang mapunan ang gap sa kalidad ng edukasyon dito sa bansa. Nabanggit niyang ang Piston ay isang organisasyon kung saan ang ilan sa mga miyembro ay nalason dito sa ideolohiya ng Communist Party of the Philippines at ng National Democratic Front of the Philippines at New People's Army. Ang isa pang militant organization na ACTA raw ay hindi prioridad itong serbisyo sa mga mag-aaral at education sector. Ngunit nilinaw niyang hindi ito panreretag kundi ito ay ang katotohanan. Dagdag pa niya hindi binigyan ng konsiderasyon ang mga mag-aaral at guro dahil umano sa pinaglalaban ng iba't ibang transport group. Malaking epekto rito sa mga mag-aaral at ang publiko lang rin itong nahihirapan. Sa kabila nito, sinabi niyang kahit mayroong tigil pasada, hindi pa rin titigil ang mga kabataan sa pag-aaral. Samantala, kumbensido naman ang pamilya Digamo na isang mayamang individual ang nasa likod ng pagpaslang kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo at 8 iba pa noong Sabado, Marso 4. Ayon sa pamangkin at kasalukuyang board member na si Nurse Christian Digamo ng ika-2 distrito ng probinsya na politika ang motibo sa krimen. Kapwa naniniwala sina Nurse Christian at Carlo Digamo na kapwa adopted son naman ng gobernador na plinanong maigi ang pag-atake at pinondohan pa kung titignan niya ang mga personalidad na naaresto ng law enforcers at klase ng mga baril na na-recover mula sa mga sospek. Ayon pa sa board member na hindi ito ang unang pagkakataon na may mga taong namatay sa probinsya dahil sa politika, kundi nangyayari na ito bago pa man anya ang eleksyon. Subalit ikinalungkot din nito ang mga nadamay na ordinaryong mamamayan na namatay na sumusuporta sa gobernador. Sa pagkakataong ito anya, siniguro nilang patay ang gobernador. Anya kada araw kasi talaga ng Sabado ay binubuksan ang bahay ng gobernador para sa kanilang mga kababayan na nangangailangan ng tulong dahil abala din ito sa kanyang mga responsabilidad sa Kapitol tuwing weekdays. At noon ngang araw ng Sabado, doon isinagawa ang pagpatay sa gobernador sa kanyang tahanan mismo habang nakikipag-usap sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Hindi naman tinukoy ng board member kung sino ang sinasabi niyang responsable sa karumal-dumal na krimena. Ang labi naman ng gobernador ay nakalagak ngayon sa may Digamo residence sa may barangay Hunob sa Dumaguete City. Isinasapinal pa ng pamilya ang detalye para naman sa libing ng labi ng gobernador. Subalit nakatakdang dalhin ang labi ng gobernador doon sa provincial capital para sa isasagawang vigil at public viewing. Itong mga suspect daw sa Digamo assassination sinampanan ng patong-patong na kaso at may update ang Bombo Radio Bacolod. Patuloy ang pagbuhos ng mga supporters ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo upang magbisita sa kanyang lamay sa kanilang bahay sa Barangay Hunob, Dumaguete City. Kahapon nagbisita sa kanyang lamay sina Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, House Speaker Martin Romualdez, Senator Amy Marcos at iba pa. Nagbisita rin si Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson upang magbigay galang sa pinaslang na gobernador. Sa kanyang pagbisita sa Negros Oriental, sinabi ni Philippine National Police Chief
General Rodolfo Azurin na gagawin nila ang lahat ng makakaya upang makilala, maaresto at makasuhan ang mastermind at mga perpetrator sa assassination ni Digamo. Aniya, nagtatrabaho ang Special Investigation Task Group Digamo kasama ang kanilang counterparts sa Armed Forces of the Philippines upang matiyak na mahuhuli ang naiwang mga suspects at sila ay mapasagot sa kanilang ginawa. Nagpasalamat din ito sa mga residente ng Negros Oriental na tumulong sa kanila at nagbigay ng impormasyon upang maresolba ang krimen. We are providing security sa Digamo family as well as yung bagong talaga na governor and vice governor. I directed yung ating mga pulis dito to conduct a threat assessment sa ating mga local leaders dito so that we can provide them additional security. Maybe politics, so tinitingnan natin, pinag-aaralan natin ng anggulo. Nabatid na ang 3 sasakyang ginamit ng mga suspect sa krimen ay natunton sa barangay Kansumalig, Bayawan City dahil sa sumbong ng mga residente na may abandonadong Mitsubishi Montero Sport, Isuzu Fuego at Mitsubishi Pajero sa bakanting lote kaya't dito na natunton ang mga pulis at mga sundalo ang mga suspects. Nahuli ng mga otoridad sina Jorek Labrador 50 anyos ex-Army residente ng Cagayan de Oro, Jover Aber 42 anyos ex-Army Ranger residente ng Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental at Benji Rodriguez 45 anyos residente sa Mindanao. Nahuli rin kahapon sa pamamagitan ng sinagawang raid ang isang hindi pa pinapangalang alleged suspect sa assassination sa inuupahan nitong bahay sa Amlan, Negros Oriental kung saan nakarecover ang mga otoridad ng sniping gear, mga bala at ilang plaka ng mga sasakyan. Habang napatay naman sa hot pursuit operation ang isa pang suspect na patuloy pang inalam ang pagkakinalan matapos nito ay manlaban sa mga otoridad. Ngayong umaga nakasuhan na ang mga suspects sa Digamo assassination. Sila ay sinampahan ng kasong illegal possession of firearms and explosives, multiple murder at multiple frustrated murder sa Provincial Prosecutor's Office. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Macy Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Kumuha pa tayo ng karagdagang balita mula sa labas ng himpilan na Philippine National Police Chief Azurin giniit na nananatiling isolated case ang magkakasunod na pamamaslang sa mga local executives sa lalawigan. May nakalap na report si Bombo Marlene Padierno. Bombo Everly Bombo Gerald muli ngang iginiit ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na manatiling isolated case itong naituturing ng pulisya. Itong sunod-sunod nga na pamamaslang sa mga local executives sa lalawigan. Ito nga ay sa kabila ng nasabing pamamaslang dito nga lang recently kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ito ang pinahayag ni Philippine National Police Chief Azurin sa ginanap na pulong balitaan ngayong araw dito sa Campo Crame sa bahagi ng Quezon City. At ang paliwanag niya ay sa kabila kasi na magkakasunod na krimen na ito ay walang nakikitang magkakaugnay na ebidensya ang pulisya sa lahat ng nasabing mga pamamaslang. Batay kasi anya sa kanilang isinasagawang investigasyon, sa ngayon ay lumalabas na natiling magkakaiba ang motibo sa pag-atake sa mga local executives at hindi anya ito sumasalamin sa pangkalahatang peace and order situation sa buong Pilipinas. Kaugnay niyan, naratapan dagdag na pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. We are trying to determine yung connection ng mga nangyayari ito. Of course, the common denominator here they are elected officials, national or local. That's why tinitingnan nila na hindi isolated ito. But on the part of the PNP, we wanted to determine yung mga iba't ibang motive nila because magkakaiba yung motive nila. Some are political, some are personal grudges, some are business. So these are the things that the PNP is trying to establish. It's just very unfortunate really that all the targets being killed are all our elected officials from the national and from the local. Unang sinabi ni PNP Chief o ni Philippine National Police Chief Azurin na isolated case lamang ang magkakasunod na insidente ng pamamaril na ito. Kasunod nga ng inilabas na datos ng Directorate for Investigation and Detection Management na nagkapagitan ng pagbaba ng index crime sa Pilipinas. Kung maalala, si Negros Oriental Governor Digamo ang ika-4 na local executive na inatake ng mga armadong kalalakihan. Bago yan ay naging biktima rin ng pamamaril si ambush survivor na sila now Del Sur Governor Mamintal Adyong
noong February 17, habang noong February 19 naman ay napatay sa isang pananambang si Apari Cagayan Vice Mayor Romel Alameda at sugatan naman si Mayor Dato Montawal ng Maguindanao del Sur. Sa pamamaril naman dito mismo sa bahagi ng Pasay sa Metro Manila. Bombo Gerald, Bombo Everly. Okay, Bombo Mars. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nabuulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo, may roon ding reaksyon dito ang Armed Forces of the Philippines at pa-report ang Bombo Radio Iloilo. Itinuturing ng Armed Forces of the Philippines bilang isolated case ang pag-assassinate kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at sa 8 iba pang sibilyan sa loob ng kanyang compound sa barangay San Isidro, Pamplona, Negros Oriental. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Lieutenant General Benedict Arevalo, Commander ng Armed Forces of the Philippines Visayas Command, sinabi nito na on top of the situation ang security forces matapos na hindi pa nagkaabot ng 24 oras nahuli ng ibang mga suspect, na-recover ang kanilang mga getaway vehicle at na-retrieve ang ginamit ng mga armas sa pamamaslang. Sa background naman ng ilang mga suspect na mga dating kasapi ng Philippine Army, nilinaw ni Arevalo na dishonorably discharged ang mga ito dahil may mga problema sa disiplina. Inaalam rin ng mga otoridad ang background ng iba pang mga suspect upang makumpirma kung dati silang kasapi ng militar. Practically an isolated case here in the Visayas, and we are doing everything na hindi na maulit ang ganitong pangyayari, at with the help of the police as also declared by our SILG, as relayed by our Commander-in-Chief, na justice should be served doon sa mga may kagawa ng karumal-dumal na pangyayari na. Yan pa rin ang tinitingnan ng ating kapulisan. Sabi ko nga, yung ating person naman ay aalalay lang at susuporta kung ano man pangailangan na maibibigay ng puwersa ng Armed Forces. Si Lieutenant General Benedict Arevalo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang pamilya naman ng dating sundalo na nasa Cagayan de Oro na kabilang sa umatake kay Negros Oriental Governor Digamo nakatanggap ngayon ng bantas sa buhay. May detalye dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakatanggap naman noon ng indirect death threats ang pamilya ng dating sundalo na kabilang sa armadong kalalakihan na manay umatake kay late Negros Oriental Governor Roel Digamo mismo sa pamamahay nito sa bayan ng Pamplona. Ito ang paglalahad ni Ginang Salome Labrador sa Bombo Radio ilang oras matapos pumutok ang nangyari kay Digamo at kabilang ang kanyang mister na si former Army Sergeant Judith Labrador na inuugnay sa nabanggit na madugong pangyayari. Sinabi sa may bahay ng suspect na maging sa social media ay nakatanggap na ng hindi kanais-nais na mga mensahe ang kanyang mga anak patungkol sa pangyayari. Kinumpirma rin ito na matagal ng discharge from the service ang suspect ng pagiging sundalo sa 4th ID Philippine Army at rumarakit na lang ito ng pagbibigay security escorts sa ilang elected officials na nangangailangan ng kaniyang serbisyo. Kaugnay nito, limitado na muna ang paglabas ng kanilang pamilya dahil sa nakakalungkot na sinapit ng gobernador at 10 iba pa na kabilang sa nasawi nung maganap ang madugo na pangyayari sa nagdaang Sabado ng umaga. Siyempre, sir, sa ngayon, nagulat kami sa mga pangyayari. Hindi namin akalain na maging ganito. Sa ngayon, dito lang kami sa loob ng bahay. Sa pagkakaalam ko, pagkatapos yung namatay na siya, yung alam na namin na nakakulong siya. Mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba mo ng mga balita, ito namang mahigit 800 rescuers sa Cessna plane na bumagsak doon sa Bicol Region ay pinarangalan na itong mga ito ng Kamalig LGU. At ma-report po ang Bombo Radio Legazpi.
Umabot sa mahigit 800 ng mga rescuers at volunteers sa Cessna 340A plane retrieval operation ang binigyang pasasalamat at pagkilala sa isinagawang recognition ceremony ng local government unit ng Kamalig. Mula ang mga ito sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na tumulong sa halos 2 linggong operasyon, kabilang ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Navy, Disaster Risk Reduction and Management Offices, Albay Public Safety and Emergency Management Office at iba pa. Naging sentro ng seremonya ang pagbibigay ng papugay sa binansagang Magnificent Five na sina Jerry Nodalo, Jose Obal, Orly Nantes, Marhamis Marinas at Roger Villanueva. Sila ang mga residenteng tumulong sa operasyon na pinakaunang nakaakyat at nakakita sa mga bangkay ng 4 na biktima. Binigyan rin ng pagkilala ang nag-iisang babaeng sumama sa pag-akyat sa Bulkang Mayon na si Fire Officer 2 Maria Salve Revale Buisa Dakuya na hindi alintanang hirap sa pag-akyat magampanan lamang ang kanyang tungkulin. Ayon kay Dakuya, bagaman sobrang hirap ang kanilang dinana sa retrieval operation, ipinagpapasalamat naman ito na ligtas na natapos ang operasyon sa pagtutulungan na rin ng mga rescue teams. Dapat hindi tayo maging gender sensitive kasi kung ano din po yung kaya ng lalaki, kaya din po natin ng mga babae. Ang bagay na naging pahayag ni Fire Officer 2 Maria Salve Revale Buisa Dakuya. Samantala, nagpaabot na rin ng pasasalamat ang mga kaanak ng namatay sa pamamagitan ni Energy Development Corporation President and Chief Operation Officer Richard Tantoco, habang nangako naman si Kamalig Mayor Caloy Baldo na bibigyan ng trabaho ang mga residenteng tumulong sa operasyon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Velardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga transport group naman sa Region 2 hindi sumabay sa sinagawang malawakang tigil pasada ng mga transport groups sa bansa. May nakalapang detalye ang Bombo Radio Kawayan. Walang inasahan transport strike sa lampak ng Cagayan sa kabila ng ikinasang tigil pasada sa Metro Manila dahil sa usapin ng Jeepney Modernization Program. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Assistant Regional Director Manny Baricawa ng Land Transportation Office o LTO Region 2, sinabi niya na sa ngayon ay may ilang mga namamasadang tsuper ng jeepney operators ang hindi lalaok sa ikinasang malawakang tigil pasada ng ilang jeepney drivers at operators sa Kalakhang, Maynila. Anya madalas na kapag may transport strike ay nagkakaroon ng koordinasyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at LTO, subalit sa ngayon ay wala silang natanggap na abiso. Sa kasalukuyan ay nasa 80 to 90% ng mga driver operators sa lalawigan ang nakasali na sa kooperatiba at mayorya na rin sa kanila ang may mga modernized jeepney, habang iilan na lamang ang bilang ng mga traditional jeep. Dagdag pa niya na nakakasunod naman ng mga operator sa ikalawang rehiyon dahil mas madalas nang makita sa kalsada ang mga modernong transport unit. Una na rin umanong nilinaw ng Department of Transportation o DOTR ang usapin ng jeepney phase out dahil sa maraming stages ang dadaanan nito at 10 bagdan na lamang na mga operators at drivers ang patuloy na tumututol sa naturang usapin. 80 to 90% nagkaroon na ng kooperatiba o kasali na ng kooperatiba at nakikita naman natin yung mga makabagong pampublikong sasakyan natin, ano? At mangilan-ilan na lang ang bumabiyahe na ang bit-bit ay yung traditional jeep. Ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang transport group sa Cebu hindi rin daw lumahok dito sa transport strike, ngunit mayroong grupo na nagsagawa ng picket rally. At ma-report ang Star FM Cebu. Normal ang operasyon at tuloy ang biyahe ng mga traditional at modern jeepneys ngayong araw nitong lungsod ng Cebu. Nauna nang nilinaw at nagpahayag ang mga transport groups dito na hindi sila lalahok sa nationwide transport strike na isasagawa dahil suportado naman umano ng ilan sa mga ito ang Jeepney Modernization Program ng gobyerno. Kami 100% nga ni-oppose national strike. No? 100% nagsuporta sa MC 2023-013 about sa consolidation. 100% nga nagsuporta sa modernization program sa gobyerno.
Bahagi ng pahayag ni Novi Medallo, chairman ng Federation of Cebu Transport Cooperative. Sa kabila nito, maaga pa rin naglabas ng abiso ang ilang paaralan dito na magpatupad muna ng online classes kabilang ang pribadong universidad gaya ng University of San Carlos at University of San Jose Recoletos. Hiniling naman ang mga guro na hindi stable ang internet connection na magtungo sa campus. Meron ding iilan na nagsagawa pa rin ng face-to-face classes habang ang Cebu Normal University naman ay magpapatupad ng flexible learning modality sa buong linggo upang maiwasan ang pagkagambala sa pag-aaral. Samantala sa kabila ng hindi paglahok sa transport strike, nagsagawa ng picket rally kaninang umaga ang miyembro ng pagkakaisa ng mga samahan ng Chuper at Operator Nationwide or Piston Cebu sa labas ng tanggapan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board 7. Ito'y para ipakita pa umano ang suporta sa kanilang mga kapwa drivers na lalahok sa nationwide transport holiday. Hinimok ng Transport Group ang ahensya na aprobahan ang 7 demanda na inihain nito noong Pebrero 20 kabilang ang pagsuspende sa mandatory franchise consolidation na nag-aata sa lahat ng public utility vehicle drivers at operators na sumali sa isang consolidated identity para payagang mag-operate. Mula Star FM Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. I-update ko na tayo dito sa laro ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Nasa linya si Bombo Victor Liantino. Binasag ng Los Angeles Lakers ang sementalong depensa ng Golden State Warriors sa score na 113-105 sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Nagpakitang gilas kaagad ang Lakers sa unang quarter habang nasungkit naman ng Warriors ang pangalawang bahagi ng laban. Hindi pumayag ang Lakers na maungusan kaya't sinikap nitong manguna sa pangatlo at ika-4 na parte ng laro. Pinangunahan ni Anthony Davis ang kanyang team na Los Angeles Lakers at nagpaulan ito ng season-high 39 points, 8 rebounds at 6 assists dahilan upang maputol ang 5 sunod-sunod na panalo ng Warriors. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Las 12, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad mga kabombo kay maga-checkar kita later on sa latest update may kantanan sa sining clean up karon nga ginapatigayon sa Philippine Coast Guard. May coastal patrol and area assessment dito sa may Boracay coastal area ang team sang Kalangatam team, no? Magapadulong ini sila dayon sa may Puka Beach kung panugutan sang tiyempo, no? Driman sa aton sini karon iya nga mga kabombo. As of now sa Semirara Island may mga numbers na kita diri 6.5 drums kag 150 sacks ang oil sludge, oil slick nga ila sini nga natipon sa karon. Update man sa sini nga nagluntad sini ang oil spill sa probinsya karon sa Antique. Now standby kay tingwaan naton nga malabot ang area karon or ang linya diri ni Lieutenant Commander Benjamin, no? Lieutenant Commander Jansen Benjamin ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas. Agon makakuha kita sang dugang sini nga mga informasyon sa ilaman sini nga ginapatigayon karon iya nga coastal clean up. Standby man kay sa Limadugay aton man sini pagkingangutan diri karon sa pagpangalagad naton si Bombo Lindsay Bade direktamente karon sa may Kapitolyo. Ang gobernador naton pabor iya sa Public Utility Vehicle Modernization na program
Pero hambal sang gobernador sinya ti hindi man dapat iya nga madulaan sang palangabuyan ang mga traditional jeepneys. Ang sitwasyon sina diri biabi banwa kung magpa-consolidate ang operator ti mangin katapo na siya sang kooperatiba kag may ara man sang gina-offer sini nga employment para iya sa driver. Pero why nagagarantiya sini diri banwa nga kung magpa-consolidate ang isa ka operator i-employ man sang kooperatiba ang iya sini nga mga drivers. So muning isa sa mga dako man iya nga problema sa bahin karon sang pila ka mga operators may ara man iya operator driver nga ti madulaan gid kag mapatay gid ang ila sini karon nga palangabuyan sa sining modernization program kag hambal gani isang pila iya ka mga pasahero subong man mga driver dumay isa ni sila iya nga paglantaw karon banwa paano nga hambal nga ining mga minibus isa iya ka modernized jeepney. May mga pagpangalang-alang man pila sini ka mga grupo nga bangod nga mahal ining nasambitan karon iya nga modernized jeep or minibus kag ang bayad sini sa aton sini makabombo up to 7 years. Ti karon China made kag Russian made kuno ining nasambit karon iya nga mga minibus. As per pagpangusisa kag pagpanalawsaw man ang maintenance sining mga nagabiyahe nga di pampasahero nga salakyan just like abi sining modernized jeepney, the so-called modernized jeepney kag iban man siguro nga mga salakyan is up to 5 years. Masugod na dayon ang imo sini nga maintenance nga ginatawag. Sa pagsugod sa imo sini nga maintenance, may duha pa ikaw iya katuig nga padayon ang pagbayad mo sa sining mga modernized jeepney. That is why nga ginapamalabagan ini karon sang pila man iya ka grupo, hilabi pa sang pila ka mga transport group nga madayon ining modernization na program kay ang lubos nga mapiktuan sini banwa amo iya ang mga driver kag ang mga operator nga hindi makasarang sang bayad para iya nga makamangin kamahin ikaw sang kooperatiba. Ang bayad is hindi lang ko specific sa term nga ginatawag but may ara sang ginapagwa iya nga kwartang isa ka operator or si operator nga luyag mangin katapo sang kooperatiba nga more or less 80,000 pesos. Tidin kuno sina nila kwaon ng 80,000 pesos nga daan agyan pagkita sang pandemya kag sa malawig man sa tuiyang at tion during sang series sang lockdown. Lubos man tong apektado ang aton sini nga mga tsuper. Si Bombolin Sibani may follow-up report. Bombolin, sa report please come in. Pabor Bombocham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa Public Utility Vehicle Modernization Program sa national government. Suno kay Governor Defensor, apisar nga pabor siya Bombocham sa modernisasyon. Dapat nga ti indi man pagulpihon sa aton nga gobyerno ang ini mga traditional jeepney drivers nga kung sa diin kalabanan diri sa ila Bombocham nagasinggitan nga kung mahimo hindi lang kuntani pag total phase out o kung hindi lang niya pagdulaon ang iconic nga itsura sa jeep naton na kung sa diin kilala ang pungsod Pilipinas. Sunod diri kaya Iloilo Governor Defensor kung nag-transition man ang pungsod sa transport system, kinahanglan nga ti wala man sang may madulaan sang palangabuhian. Mangin gani kuno ang direksyon niya para sa probinsya sang Iloilo sa road connectivity kag transport system ang ginapangitaan man niya sa sistema nga makatupong man ang Iloilo province sa iba niya nga pungsod pero hindi sa pamaagi nga may ara sa mga drivers na madulaan niya sa palangabuhian. Antes kuntani suno kay Governor Defensor ang full implementation sa modernization program Bombocham dugang niya at indiron anay sang gobyerno ang ining mga
drivers, especially sa mga sa mga traditional nga mga jeep kung aton balik-balikan 2017 sang gin-launch ini no sang gobyerno ang ining ginakabig nga biggest non-infrastructure program pinaagi man niya sa Department of Transportation Order number 2017-011 o kung ang ginatawag yan nila nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Actually, si Governor Defensor wala man siya actually sang wala man sa iyang bahin wala man siya nagapamatok sa modernisasyon amo lang ina na dapat maayo lang ang pag-implement sa sining programa kag dapat ngati makabenepisyo yang ining mga drivers naton diri sa pungsod Pilipinas. Yari aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ato ng mga jeepneys, dapat sundon tang word nga phase out. Kung mag-phase out, kagani hindi na siya dapat gulpi. No? Taon-taon na ginarationalize nato ng aton nga transport system. No? Ano ang suno sa aton nga kinahanglanan. Amo lang dapat nga himuon nato na kung nagailis gani kisang transport system naton dapat ang transition maayo kag we minimize kung tama maayo gid nga bisa naga-transition kita wala sang madulaan sang panghuian. No? So again, we have to move forward. We have to modernize. Ang direksyon ng isang province, no? When I talk to potential investors in our road connectivity and transport system, nagapangita na kita sang transport system nga makatupong na kita sa ibang nga nasyon, no? Like the mga train, kag mga gagmay nga train. Yes. So, we should modernize para nga hindi na mag-traffic ng ato nga mga kalsada. So, kumplasiran naton ang paningwa sa ato nga gobyerno nga we are looking for a better and more efficient transport system para sa ato nga mga kasimanwa. So ikaw, Igov, pabor gid ikaw sa modernization? Yes, modernization kita, except that mula siling ko dapat, natin di ron nato, no? Natin di ron marato ang nagapangabuhi. Kapin pa, ang aton nga mga drivers, dapat may ginatanaw man kita nga para sa iya when we are transitioning. Nabatian, Bombo Cham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So magluwas kay Governor Defensor nga ti nagapabor man gani or waya nagapamatok no, sa modernization program. Mangin sa iban nga mga transport groups nagasaling na way man sila nagapamatok sa modernization program. It's just that kinahanglan or naga-oppose lang gid sila kung paano ini siya i-implementar sa gobyerno ang ining programa kung sa diin ngati ang makaganarya ang ining mga dalagpo bala Bombo Cham nga mga negosyo especially sa pag-import sa sining mga salakyan nga worth 2.4 to 2.6 million pesos nga kung sa diin ginalantaw sang iban man nga mga transport groups Bombo Cham nga iniya mahimo ngati malubog sa utang ang ining mga operators nga mangin resulta sa uli sa bankruptcy Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Badi sa imo sini iyang follow-up report. I do agree with the Governor Toto Defensor Jr. nga nagakadapat mangin moderno na gid man kita hilabi pa in terms of transportation para mangin efficient kita dire no ang aton sini nga transportation do away naton ang traffic congestion kag iban pa. No, nga masami masalapo naton kon public utility vehicle ang aton sini iya nga ginasakyan sa aton sining daily routine, daily activities, so on and so forth. But isa man lang diri banwa hindi man lang sila nga isa. May pipila ka na lipatan ang aton sini nga gobyerno. Nalipatan nila ang pahayag sang gobernador pa. No, or sang gobernador tani sadto pa lang napinsaran man sinisang mga taga Department of Transportation nga atindiron man ang nagapangabuhi. Natumod naton ining mga drivers nga madulaan iya sang trabaho, madulaan sang
palangabuhian kung ma-phase out na ang mga traditional jeepney. No? Balik-balikan naton sa 2017. Ano abi ang ginhimo sang aton sini nga gobyerno, partikularmente ang Department of Transportation, agod nga ti ginapreparar nila ang aton sini mga driver, iban iya nga mga operator or mga operator for this Public Utility Vehicle Modernization Program. Tiduay man kita iya sang nabatian nga may gin-offer abi karon iyang nga employment or mamba naton bala automatic employment sa mga driver sa aton sini nga mga kabumbo sang mga sa mga traditional jeepney pananglitan iyang nga ma-implement na ang modernized or ining Public Utility Vehicle Modernization Program. May gintanyag sila balang nga kasubong sina. Do wala gid. Sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas sina. Ano lang bigin hatag sini nila? Nagpagwa lang sila sa statement nga by 2019, 2020, 21, 22, so on and so forth, take effect na ining modernization program. I-phase out na ang mga traditional jeepneys. Anong ila sini nga balasihan? Gulpihada lang nang inconscious ang Department of Transportation sa roadworthiness sang mga traditional jeepneys. Tikon balik-balikan naton sa tuig 2017. Hasta tulad kunang karay ako pa nga kilala. Nya balik-balikan tabi bumbot sa amigo, no? Humalin sa itong tuig 2017, hasta tulad, may ara balasang major event involving traditional jeepney nga nadisgrasya, nga damo-damo, rako-rako nagkalamatay, no? Sili nga masami naton nga mabalatian, bus. Mga bus, nagakadisgrasya, nagakahulog sa pilas. Bus, nag-experience sa mechanical problem. Damo nagkalamatay, damo na samaran, damo nagkalakumpol, damo nagkala inutil. Tiko ng ila sini nga premise is roadworthiness sang salakyan, hambal sa kilala ko gani iya nga driver operator, di hamak nga mas mintinado ang isa or duha or even tatlo ka mga traditional jeepney ikumparar nimo sa fleet management. When you say fleet management, idamo na bala. Ginatos na. Hindi lang ko iya magmensionar sa kung ano iya nga sahi isang bus company, but nakita nyo man, nabatian nyo man sa mga pagbalita diri naton nga mga nadulaan sa preno, mechanical problems, so on and so forth. Mga bus, bangod sinang nasambitan sini karon iya nga concern, mabatian malang naton ang akto, ang lihok, or nagahulag, or that's the time nga magahulag, ang taga-Department of Transportation, ang taga-Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Titsulot sick up man sila dayon to or suspended ang inyo sini nga biyahe until such time nga amusad to. Hindi ba? So kung hambalon ta nagmagid lang abi nga maglabot kita sa punto nga may ara kita sang modernization program, may fleet management, may cooperative na, paano mapasiguro sang kooperatiba nga well-maintained ining mga minibus kag so-called
modernized jeepney kay may aircon. No? Doon mo malang sila nakita naton. Lain na bitsura niya. Tapos may aircon. Ti modernized jeep na dayon ang tawag sini sa ila. Kag mahal na dayon ang bili sini mga kabombo. Ti sa kasubong sini nga setup, sino ang nagaganar sina diri? Ang nagaganar sina diri banwa, una bes ang manufacturer sang mga minibus and the so-called modernized jeep. No? Manginsot after sila sang mga kooperatiba. Ngati dito sila mangutang, dito sila makuha unit, amo sini amo sadto. Now, ti paano na din nakalapot ang mga taga-Russia kag taga-China? Ti pinaagi siyempre, sa aton man sini nga mga opisyalis gintay-tayan sa aton sini nga mga opisyalis, pero pamangkot nga taga-China gid kay taga-Russia haw. Hindi kita magkuaabi sa Japan. Kay ti ko maghambal ka nga with parts made in Japan, bakod-bakod mo. Bisan sa bisikleta lang gani, pre, ano na bike mo? Bakod niya, pre, made in Japan mo. Kag, ang iban sininiga pangalang-alang man, bangod nga may isa ka supplier nga China. Nagikan sa pungsod China, ti gambalang iba sus Maria Kagusip, martilyo gani nga made in China, no? Ipokpok mo sa lansang, nagsalop ang lansang, naglitik pa ang martilyo, tiyan mo na bla, no? God created the earth, kuno mo. God created earth, and the rest is made in China. Sa aton, sino magkabumbo? Tikon made in China, ganiti. Sandig man niya sa ibalo, kag sa eksperyensya sang iban, dasig maguba. Now, paligaran pagid abi sang 5 ka tuig nga maglampot na sa puntong edad sang salakyan kinahanglan na sang maintenance. Russian made ang imo sini nga salakyan. Ti akon gani salakyan ko Bumbo Chris naguba. Nagpakayo ko ang pisaya gin-order sa Manila lang. 1 ka bulan ka mag-abot. Tano pagidayhan kon ang pisa sa China pa orderon? Ang pisa sa Russia pa orderon? Ining Public Utility Vehicle Modernization Program, isa lamang ini sa mga anti-poor nga programa sa aton sini nga gobyerno. Yes, gusto naton nga ma-modernize man ang aton sini nga transportation, but sa nasiling ko na manami tiyang hambal sang gobernador. Pasiguraduhon nga way sa may madulaan sa palangabuyan, kag atindiron Manila ang nagapangabuhi sa sining mga traditional jeepney nga ila siniluyag i-phase out. Ang aduha sini kabagay or duha sini kabutang nga kuntani matik na kung sa mga istorya kinalye pabla matik na iya guard. No? Matik na iya Jord. Tiyan mo ni ang waay na iyagin paminsaran pa sa ngaton sini nga gobyerno. Kag nagkapakapa man dayon ang pila sa mga tao nga ti makasarang nga mag-invest diri kay may ginatulok sila iya, no? Nga interest or shall I say personal return of investment. Sila-sila lang niya makaganar sina diri samtang ang mga driver, no? Ti labing apektado, madulaan pa lang abuyan, gutom, no? Ti anong gusto niyo nga matabo sini sa ila? Mapahaylo kaga mauribay sang M14, M15, 16, 17, 18, 19 ka magsakas bukid.
Bangod nga disgustado naman sa aton sini nga gobyerno? Oh? Kung may gina-offer nga mga pagbag-o, may gina-offer sini nga pag-modernize or whatsoever, dapat hatagan man sang kay gayunan sa aton sini nga gobyerno nga mayara sang transisyon. Period. Yes, may transition period na, pero tiway man may ginhimo ang aton siniyang nga gobyerno. Ano ang ginhimo nila? Ging lita-lita lang nila iya mga driver, mga operator, pinaagi karon sa paghatag sang gas. Ano nang tawag to bla? Ayuda to bla? Nga kuno may 7,200 something ka, libre gasoli gatong mo, libre amo sini amo sadto. Ginawayan pa to. Tapos pabaklon ka pa cellphone nga tag 4,000 pesos. Kay dira ko no monitoron nimo sini biyahe tinunto. Duway gid sa kayuhan sila nga may ginatag sa mga pigado sini nga mga driver nga pala nga buyaan ara man lang sa dalan. Oras naton 55 minutos na. Nakaligad sa takna sini nga alas 12. Standby no? Si Lieutenant Commander Johnson Binamin naga-standby man. Sir, mga ilang ako sang gamay mong tion kay balikan ko ikaw latest update sa oil spill dito iya sa may Antique kay magabuya lang kita sang pila ka importante sini nga mga panumdum. Mga oras 55 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod may oras sa Bombo Radyo Iloilo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos. Ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12. Sa linya naton live via Zoom, may kaupon naton si Lieutenant Commander Johnson Binamin, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas. Magakuha kita sa latest update. May kantanan karon sa sining update dito sa patigayon sini nila sa coastal cleanup na coastal patrol sa may probinsya sa Antique, and of course may coastal patrol man ginapatigayon karon ang Philippine Coast Guard dito iya sa may Boracay coastal area, and sumungman kung tugutan sa Chimpok ro mapapuka beach pa ini sila sa dugang pagin sini nga assessment. All right, Lieutenant Commander Johnson Binamin, sir, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw karon sa Bombo Anay Sauto. Bombo Chan, may ogto sa imo kag sa tanan niya tagpalamati sa imong programa kag sa madabutan sa imong programa may ogto sa tanan. All right, sir, what's the latest karon sa update mga activities nato dito is may probinsya kang Antique sa sining natabo nga oil spill? Yes sir, no, as of today, as of this morning, pinaka-latest na information nato na very important man is to inform the public, no, that the expert from International Tanker Owners Pollution Federation, ITOF, from I think he's from Europe, from France, nagabot siya kahapon and to assess, no, the extent of damage. So kahapon sang gabi na nagabot siya, nagmeeting kami together with from the shipping company, from the PNI Club. So that's the most latest.
And according to him, may ara na contractor, no, na na-hire na contractor to undergo, no, to undertake the cleanup operations. But on the part of the Philippine Coast Guard Western Visayas, no, we don't have any official document pa. So we're waiting until today para at least ma-formalize na yung hired contractor, no, para mag-clean up sa operations. But nevertheless, the Philippine Coast Guard, as mandated by law, we are, no, the agency, no, na mandated para mag-undertake sa clean-up operations. So until today, sir, ang estimated coastline na naapektuhan sa Sitio Liwagaw, Barangay Sibulu, Liwagaw Island, Kaluya, Antique. It's around 2 kilometers of coastline na affected. So estimated volume of oil na naglanded is around 8,000. And nakolekta nila as of kainas ang aga, and for sure na siguro nadugangan na ni 600 liters. Sa Sitio Sabang, Tinugbok, Simirara Island, Kaluya, Antique, around 4 kilometers of coastline, and estimated volume of oil, no, nagland sa area is around 8,000 liters. And collected, no, as of this morning, and the hope madugangan na ni, is around 1,200 liters. So sa Barangay Simirara Island, Kaluya, Antique, 2 kilometers of coastline, and estimated 400 or more, no, ang estimated na volume of oil. So total, no, sa tatlo ka group of islands na it's around 8 kilometers, and more or less 16,400 oily waste na oil nag-land sa area, and around 1,800 liters na nakolekt na. And for sure, sir, this figure will go up, man, as we are talking about, because our troops, no, and other agencies, no, helping sa pag-collect sa oily waste water, oily waste debris dito sa affected area. Alright. Now, sa kadamuon sining na-collect na naton, Lieutenant Commander Benjamin, sir, mahambal bala naton nga hindi na ini maglapta pa dugang sa iban sining mga coastal areas? Sir, based on the projected drift, no, kung makita mo, sir, no, sa aton, it's the projected drift sa oil spill. Since ang source of oil sa barko pa, and it's still, no, drift, emitting, no, naglilik pa siya. So for sure, sir, we can say that if not na hindi siya ma-stop ang leaking, it will continue to drift, no, and it will continue to affect more islands and islets diri sa area nato diri sa banda sa southwest, no. But luckily the Panay Island, no, as you can see sa drifting, it's more on the eastern side, and the famous Boracay Island is more on the debated, no. Medyo wala ang drifting sa oil dra sa banda sa may Boracay. But nevertheless, ang aton nga Philippine Coast Guard is continuous monitoring, no. As you can see, may mga pictures and videos man ta, naga-prepare man ang aton Coast Guard and other agencies da sa DRM in the event, no, that the impact. But the basic here is to really monitor and assess the drifting oil na before siya magland pa, kung maaari pa lang pwede natin ma-deviate, no, to the less sensitive area. Okay, you may mention nga may expert from France, tapos may contractor na. I would assume, Lieutenant Commander Jansen na Benjamin, sir, nga ang una-una gid nila nga himuon sini i-salvage ang barko para nga hindi na magpadayon ang leakage to sa oil, Lieutenant Commander Benjamin, sir? Yes, sir, that would be wise, no? That would be practical. In the principle of responding to the oil spill, it's number one is to stop the source of the spill.
So once you stop the source of the spill, so do paras lang na bilaga sige ka panilig sa uksaran mo and then may gasigi manaboy. So wala untat ang imo pagpanilig kay Yes. may gasigi man gyapon naboy sa basura. So that would be a wise and a practical decision. But now sir, ang shipping company is now the endeavor, no? They exert effort together with the Namriana to locate exactly where the vessel has sunk, no? Para ang ila technique da is to hire a remote operated vehicle because the depth of the sunken vessel is quite deep, no? It's around 400 meters. So hindi siya madapot sang divers naton. So it really needs a remotely robot, no, operated vehicle to assess the sunken vessel. But for now, I don't know, as of this wala pa kami information kung na-locate na exactly where the vessel is. Okay. Isa pa ka concern, kung maghambal kita sa containment, ang Philippine Coast Guard bala makambal nga may porsyon kami nga na-contain, amo sini ka percentage ang amon sini nga na-contain, or sa karon it is not safe to say nga na-contain na naton ining oil spill? Sir, when it comes to containment, we use the oil spill boom. But sir, the Philippine Coast Guard was not able to depart, no, from the mainland going there because of the unfavorable weather condition. So meaning sir, it is safe to say that the Philippine Coast Guard wala na contain ng oil at least landed in the shoreline, but that's it, no. Ang aton yung oil spill boom may mga limitations man na. Even though magputang ka sang oil spill boom, kung dagko ang balot, no, kusog ang hangin, it's very ineffective. So meaning useless man sa job. So, what we will do now, since nag-impact naman ng oil, what we will do now is really to manually scoop the oil that has landed in the shoreline. May mga possible nga halit ina sa ikayong lawas sang mga personnel sa Coast Guard or even sa mga volunteer ining oil slick o oil sludge nga ginapang scoop, kag may ara man bala sa mga personal protective equipment nga ginagamit ang tropa naton dito, Lieutenant Commander Benjamin, sir? Yes sir, no, when it comes to health hazards, the oil itself, no, has inherent, no, hazards, no, sa health. So there are mga fumes, no, kung mahaklo mo na, it will magkaroon ka ng mga respiratory illnesses if the oil will come in contact with your skin. Kung may mga allergic reactions ka, it will trigger. So right now sir, safety is really paramount in these operations. So there's no way that we will respond to the oil spill without any protective equipment. That's why, sir, ang aton niya counterpart from the Office of the Civil Defense, our DRMO, and of course our good mayor also of Iloilo City, sir, has committed, no, to provide additional protective equipment aside from the Philippine Coast Guard na for now, sir, ready to depart na. Kagina siguro alas 12, may barko sir na nag-depart kanina alas 12, if I'm not mistaken, kung naka-depart na sila, but it's scheduled to depart 12 o'clock from Concepcion going to Semirara. So with that vessel, no, tanan niya gin-donate sa aton niya Office of Civil Defense, ang aton niya DSWD, ang mayor sa City of Mayor of Iloilo, no, tanan niya mga gamit na gitpadala na naton sa barko together with our personnel, no, trained personnel to augment for the response in the manual recovery. So the vessel, no, will travel around 12 hours bago sila makaabot dito sa Semirara. Yes, sir. No, with this sa karon sining mga tinion, no, sa imo tiyempong hinatag diri sa Bombo Radio,
Thank you so much. From time to time, tawag lang kami din sa inyo sa Philippine Coast Guard. Agad nga makapangay kami sa dugang nga mga updates regarding this matter. Once again, good afternoon. Thank you so much. Yes, sir. At this 3 p.m., sir, we will provide you with the link so that we can also update you at around 3 p.m. kung ano na yung mga development as of today. Thank you, sir, and good afternoon to everyone. There you have it, si Lieutenant Commander Johnson Benjamin, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas. So may mga development karon kay may expert na to from France nagabot amuning mag-assess ang oil spill incident. May contractor naman no nga tutok man sa sining oil spill, pero ang isa karon iya sa mga challenge dire amo iyang pag-salvage sa barko mismo. O kaya ang barko naglugdang na to sa idalom. Sa paglugdang sa barko, padayon sini ang leakage sang oil dito. Kag isa pagin sa mga challenges sinadri ang balod kay ang oil spill boom sa Philippine Coast Guard may mga limitations man eh. Tikon mabalod dako ang tsansa nga anuron sa nga balod ang oil slick kagati kung sa diin niya naman iibasya kagadalon eh. Pero ang Philippine Coast Guard mismo nagambal sa mga kabombo naton niya di paano na lang Boracay sinya tido sa piyak ni siya nga side kag malayo ang tsansa nga malabot sa oil spill ang Boracay. Sining udto lamang nag-depart na ang barko sa Philippine Coast Guard, sakay sinadri mga personnel, mga eksperto, kag sumungman ang mga equipment. Ang syudad sa Iloilo, si Mayor Jerry Treñas nagdonar sa 200 sets of PPE, bodysuit, T-VEC non-woven fabric, and 95 mask, gloves, nitrile latex para ni siya sa paggagamiton sa mga personnel dito nga nagapang-collect sang oil slick kag oil sludge sa aton sini magkabombo kay ti health hazard man nimo mismong baho ilang sini sara nga magkatuga sang ginatawag sini nga respiratory disease. So last stress karon mayara sa eduga nga mga update from Philippine Coast Guard kag inyo man sini nga pagabantayan. 10 minutos nakaligad sa takna ngalaw na pagbalik ta sa syudad naman. Kumusta karon ang biyahe diri sa syudad? Sa nakita na to naling kagina do normal man ti ang Public Safety Transportation Management Office nagpasalamat sa mga drivers diri sa pagpaiway nila nga magsuporta sa nationwide transport strike. Week-long transport strike. Lakip na karon banwa istoryaan man naton diri sa palatuntunan na bombuanay sa udto. 3 ka mga private armed group ginatutukan sa Police Regional Office 6. 3,354 ka mga unlicensed firearms nakuha na kumpiskar sa kapulisan sa ila sininga tukang kontra armas lutang project. Ini kay iban pa nga mga balita balikan ta matapos sa bila ka importante nga mga panumdumang oras. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente.
Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan. Sini nga launa, balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo na isod sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kaya Bombo Angel Tan, biyahe sa syudad sa nga Iloilo, normal apisar nga may nationwide transport strike. Si Mr. Jack Kakulong, head sa nga Public Safety Transportation Management Office, nagpasalapat sa mga drivers sa syudad sa nga Iloilo. Pero ang syudad sa Iloilo, as per ordered by Mayor Jerry Treñas, nga magpreparar man sa mga transport resources. Ay kaso por kaso nga mag-change mind ang mga drivers or transport group abe nga magsunod sila iya sa nationwide week-long transport strike, may maghatag sa gyapon sa transportasyon sa mga taga-syudad sa nga Iloilo sa pagpadulong sa ilang sining mga opisina kag eskwelahan. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham, normal ang biyahe sa mga jeepney sa misyudad sa Iloilo. Apisar nagsugod subong adlaw gid lamang ang nationwide nga transport strike. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, iyaging pahayag nga 95% sa mga salakyan ang yara sa mga dalanon kag wala nag-intra sa transport strike. Kag base sa ila assessment, kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Philippine National Police, normal ang transportasyon diri sa misyudad sa Iloilo kag enough ang mga jeepneys agud mag-cater sang mga pasahero. Apisar nga on leave ang alkalde sang syudad, Mayor Jerry Treñas, sang Friday pa lang o kung sang Biyernes nga adlaw pa lang, may yara na nakapreparar nga mandato ining alkalde o kung si Treñas sa Public Safety and Transportation Management Office regarding sa contingency plan sini in kaso por kaso may yara transport strike subong nga adlaw Bombo Cham. Kung sa diin nakaprepara na diri nga daan ang 4 ka modernized jeepneys, 3 ka bus kag service vehicles sa kada departamento kag ini ang naka-standby all week long. Kag naka-augment naman sang ining bulig o assessment ang city government, may kaangtanan man sa mandato sini sa nasambit nga ahensya o kun ang Public Safety and Transportation Management Office. Kag Bombo dyan, i-emphasize gid ni Mr. Jack Kunlo nga ang ilang nga pag-standby sang mga assets sang city government hindi lamang subong adlaw kundi hasta ini sa matapos ang nationwide nga transport strike. Kag nagapati man si Mr. Kunlo nga isa sa mga rason nga wala nag-upod ang mga transport sector sa misyudad sang Iloilo sa may nationwide transport strike bangod sa hugot nga koneksyon kag relasyon sang syudad sa mga transport sectors. Kag nagpangayo man sang dugang nga pasensya si Mr. Kunlo sa mga Mr. Kunlo
sa proseso sang transition period sang pag-modernize sang jeepney kag ruta diri sa may syudad sang Iloilo, Bombocham. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Sir Jack Kunlo sang aton ma-interview. Yes, unagad very thankful kami sa may transport cooperatives kag operators naton sa city because why sila nag-upod no sa nationwide transport strike no. Initial assessment na to po sa LTFRB kag PNP 95% no wala nag-upod no or nagbiyahe. So normal ang aton nga transportation sa syudad kag business as usual kita no. So butsingon we have enough jeepneys traditional and modernized to cater sa aton ng mga commuters. So for Sir Jack, nagkadto si Mayor sa Thailand. Ano sini ang iya mandato man sa PSTMO despite wala diri siya physically, Sir Jack? Yes, ang Friday pa lang before naglakat si Mayor Jerry Tanyas no, out of the country, nagatag na sa instruction sa aton to make sure nga mataan nga contingency plan in place. No? So nag-prepare yung city government kita no, sang 4 ka modernized jeep, 3 ka bus, and ang aton nga mga service vehicles and tagsa ka mga departments naka-heads up na if in case needed. So ini na naka-standby no if in case within the day may ara gid man possible nga mag-upod no or within the week no kung may ara gid man mag-upod may ara na iya sang augmentation nga mga asset ang aton city government no including no sang iban nga mga asset naton private no nga possible nga kwaon naton kung worst case scenario nga wala may mabiyahe. But so far kay normal kita naka-standby lang ining asset until Friday no. Ang instruction sa aton ni Mayor Jerry Tanyas hindi lang kay Monday kundi until Friday nga continue nga pag-monitor sang nationwide transport strike nga gin-declare sang mga lain-lain nga organization sa transport. So far, Sir Jack, base man sa data nga ginhatag nimo, 95% sang mga jeepneys ang so far wala nag-intra sa transport strike. Bali may 5% Sir Jack nga nag-intra. Well, because hindi namon ma-account gid kung may ara pa men o wala no, so that is why, but so far tanahon naton is 95% halos tanan wala nagintra no, but of course hindi naton mahambal base posible within the week may mag-upod no, kay may mga iban man nga nagasimpatize man no sa ilang mga upod dito sa national, but of course no initial assessment of LTFRB 95% nagbiyahe kung wala nag-upod no, so kung may ara manggid 5% very minimal tama gid kagamay. So for Sir Jack, ano sini ang reflection man when it comes sa mga transport sectors knowing nga wala sila nag-intra sa transport strike diri sa syudad sang Iloilo? This is because ang strong partnership naton sa transport sector no. Si Mayor Jerry Tanyas, ang aton transport sector is may very strong partnership no. And kita abiya in terms of because ang issue is modernization no. Kita abi sa city is 80% nagpa-consolidate no. So butsingon 80% sa tanan naton nga operator sa syudad nagpa-consolidate o kung nagupod sa modernization program sa national government. Kagimtastar ini sang aton nga city government no. So butsingon ang track naton is toward modernization again. Well, in fact, we are in transition period. Right now, we have 274 modernized jeep and may upcoming pa kita and within the end of first quarter or early of second quarter, malabot kita 500 modernized jeep sa syudad. So, sige-sige na. No? So, kumbaga, hindi na kita abiya kabalik kaya Bombo Angel no? Nga mag-traditional pa kita because in place na ang aton nga 17 cooperatives diri sa syudad kag tanan nila yang mga obligasyon sa as per sa bangko kag sa regulatory office naton sa LTFRB kag ang ila supplier naka-schedule na ang tanan no. And we hope that ma-reach naton within the year ang 50% naton nga target sa modernization. So for Sir Jack, first day pa man lang sang nationwide nga transport strike. So for Sir Jack, may ara pa pila ka adlaw before maukon antes matapos ini. Ano ang mensahe nimo sa mga drivers nga regarding sa sining transport strike diri sa syudad sang Iloilo? Yes no, nagid kapasalamat kita no sa nga drivers no who is giving sang ilang daily gid nga paghatag serbisyo sa riders na sa commuters naton sa city. So we ask them also to be patient no sa aton nga transition sa modernization program. Changes may ara gid man niya sang maapektuhan and may ara man niya sa makaganar no, but still ang aton nga syudad is nagapangita iya sang pagi nga mas maka-benefit ang aton nga mga drivers no. Rest assured no, we will continue to cooperate kag collaborate ya sa mga operators naton sa mga jeepney sa syudad kag aton nga transport cooperative to make sure nga makahatag kita sang convenience sa aton nga mga riding public no. Again, gina-remind naton ang mga drivers naton no nga ang purpose nga nagabiyahe kita not only nga maka-income kita, it is because nga gusto naton i-serve ang riding public sa city.
Bombo Cham, nabatian sang aton mga kabombo si Mr. Jack Kunlo ang pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office diri sa Misyudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichirtan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Now, yuhuman ako sa payag ni Mr. Jack Kunlo nga tanan kuno nga mga drivers kag operators daw nagabuligay diri sa syudad sa nga Iloilo. Pero kabalo ako Sir Jack nga nabalaan mo man kung nga away sang may partisipar sa sining transport strike. Kay before pa man sining public utility or public utility vehicle modernization program, may mga ambot ko na no klaseng estilo niging trabaho sa nga Department of Transportation sa aton sini mga kabombo. Nga kung sa diin nadakpa nila sa liog ang pila ka mga operators. Kag subong manti ang mga operators nagahambal iya sa ila sini mga driver. No? Nga kung gusto ninyo nga hindi ka mo mabudlayan in terms ng proseso sa inyo sini mga dokumento, sa inyo sini iya nga mga salakyan, hindi gid ka mo patigayon sang transport strike, hindi nyo pagkontrahon sa kung ano man ang problema kung ano man ang mga programa sang Department of Transportation. Now, sandig sa pagpulupang himulso naton last time sa kainiton sang Public Utility Modernization Program, may pipilaman kita ka mga operator kag driver nga naguntat na lang. Wala na nagpa-consolidate kag nangita na lang sang iban sini iya nga pamaagi, agod nga makapangita sila sa panibag-o nga pala nga buyan, makadawa-dawa sila sa tagsa ka matagadlaw. Tiyang una sini nila iya nga ginpabutsyag kag ginpakigbahin sini nga mga hibubunot man sang mga naistorya naton nga bangod ginhublasan sang Department of Transportation pinaagi man sa pila ka mga transport group, pila ka mga presidente, chairman, mga officers dira nila naga-relay sang information nga kung may ara sang hindi naluyagan ang isa ka operator or even mga driver sa pagpamalakad sang LTFRB or the DOTR mismo, kag magpatigayon sang protesta, hublag protesta or transport strike, mas mangin miserable kag mapinot ang ila sini nga dealings with the DOTR and Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ti ini sa kasagsagan man iya banwa sang plano sang phase out sang traditional jeepney kag naga pamintana pa lang sadto iyang modernization program. That is why nga kung inyo sini iyang madumduman pa humalin sang tuig 2017 nga ginlunsyar ining Public Utility Vehicle Modernization Program, pilang nahot lang gid ang nabatian naton nga nagareklamo. Kag ining masami nga nagareklamo, ining mga tawo nga wala na gid iya sang lisuan pa. Ining mga tawo nga sa karon
wala na gid iya sang may mahimo kay hindi naman sila mabaton sa mga kooperatiba. Hindi naman iya pagpanugutan pa nga ma-consolidate sila sa aton sinamatag palamati or buligan sila bisang gobyerno agod nga matigayon nga bisan pa paano mangin kabahin sa isa ka kooperatiba by providing loan or whatsoever. Kay nagkontra sila sa programa sang DOTR. That is why nga ang pipila ka mga transport group diri sa syudad sa Iloilo sa mga nagliligad sini nga mga problema in terms sang transportation, kamahal sang gatong, wagi kita sa may nabatian iya nga panawagan sang transport strike. Subong naman ini nagbalik kay ti may mga nagpanindugan. Kag ti siyempre nakasalalay sina diri ang ilaman palangabuyan. Nakasalalay kung sa diin sila iya sa tagsa kamatag adlaw nagakuha agod ibakal sang bugas, ibakal sudan, ipabalon sa ila sini iya nga mga estudyante. Ti kun isip-isipon naton banwa, pilagi diyang maginansya sang isa ka traditional jeepney driver raw. I-generalize na lang naton abi sa kamahalon subong sang gatong. Kag kumaghamba ka gatong mamahal, mahal naman inang mga prime commodities. Do you think makatrespaser pa? Yes, makatrespaser. Ang pinangabudlayan, ang gindriban sang isa ka driver sa sulod abisang napulo or 12 oras, pang isa lang na kadlaw para iya nga maibakal ka sang bugas, ibakal ka sang sudan, kag ibakal or ihatag nimo bilang alawan sa imo sining estudyante. Ting iban sina nagapalamunggo pa sang utang kay mabayad sang tuition, may expenses para sa project, so on and so forth. May mga kinanglanon sa sulod sang panimalay, ibayad sa electric bill. Ti could you imagine, napulo tubtob 12 ka oras nga biyahe sang mga super, sang mga driver, tapos iyang mga nagapungko sa opisina nga di aircon, paminsaran lang nila yan sa di naman kita makakwarta, makanegosyo man, para nga dako lang aton sini iyang komisyon. Timamhon ta naman siniyo without thinking nga tiyang mapiktuhan sini among mga pigado, amo ang mga nagakamang nangadaan agud to lamang banwa nga ila man sini iya nga madawat ang ila sini nga pamilya nga makatrespaser sa isa kadlaw. Makatigang siya pamahaw, panyaga, panyapon. Tiwat is 500 pesos subong iya nga tsimpo. Sa aton sini nga mga kabumbo, kundura mo pa kuhaon. Ang inog darawat mo bugas, inog bakal mo sudan, pamahaw, panyaga, panyapon. Ipabalon mo pa sa imo estudyante. Ti agod lamang banwa nga makapadayon sa pagbiyahe bisan nagaulo agunto na nangintikom ang baba sa malawig nga tion sang aton iya nga mga driver kag pila ka mga transport group kay nagalaom. Nga ti bisan pa paano makadawa-dawa bangod sa sining Public Utility Vehicle Modernization Program. Pero tikon lang tawon mo do disbintaha lang niya para sa mga driver sa aton sini makabumbo kag in the long run
dakong posibilidad nga mangin disbintaha man ini sa mga operator nga miyembro sang kooperatiba. Pero grabe pag ang pasalig abi. Bakod pag iniya sa pader, that is why nga ti ginpili na lang nila nga mangintikom ang baba, kag magpahawid, magpakuga na lang sa liog, no? Sa DOTR or Department of Transportation. Amo inang realidad. Yang iban siniguro iyaw, hindi na gid makaagwanta kag gusto man nga mabatian ang ila sini nga hibubunot kag ila sini nga concern. That is why may mga tawo pamangaling nga may panindugan subo nga nagpanawagan sang strike or transport strike agud ipabatsyag sa gobyerno nga kung wala na ini silang mga driver ining mga traditional jeepney dako gid ang epekto sa transportasyon sa aton sini nga mga kabombo. 39 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon. May 3 ka private armed group nga ginatutukan karon ang PRO6 diri sa Western Visayas. Kag masobra 3,000 ka mga unlicensed or loose firearms na kumpiskar sa PRO6 sa ginpatigayon nga tukang kontra armas lutang project. Lakip na karon bantayan naton balakag pamatian tang kanta ala Tom Jones. Ang suspitsado tos pagpangoldap sa JNT Express nadakpan ining si John Mark Libuna nagkanta sa kapulisanta. Di karon ining mga impormasyon gina-validate na nisang pulis kag ginasiruin na agod nga madakpan ang duwa sini ka mga kopdanan nga mga kawatan. Balikan tay ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang bulan sang Marso tubtob Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining nga mga panumdum. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdum nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms.
Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully. Radyo Iloilo, Philippines Standard Time, 44 minutos nakaligad sa takna sining launa. Sa sining mga tinion, aton siniga palayag ang statement ni Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. sa Negros Occidental, may kantanan sa kamatayon ni Governor Ruel Diguma. No? Digamo. Digamo sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo, ngati damo dayon sang naguluwa sini nga mga impormasyon nga gina-connect ang mga Teves nga among sa likod sang massacre dito iya sa lugar nga kung sa diin sa balay mismo ni Governor Digamo. Kag gina-expectar na gid man nga daan ni Congressman Arnie Teves nga sa iya ipatuto ang nasambit sini karon nga akusasyon. Ti ginakabig yan nga ipatuto lang ni sa iya para kuno nga may magsikat nga isa ka personalidad or pila ka mga personalidad. Ari bala ang official statement ni Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. Magandang umaga sa lahat ng aking mga palangga, sa ating mga kababayan, at sa lahat ng mga marites at mga epal dyan. Pagpasensyaan nyo na medyo natagalan itong matagal nyo nang hinihintay. Alam ko ang daming gusto humingi ng reaksyon ko tungkol sa pangyayari sa aming probinsya sa Negros Oriental. Na-delay lang ito ng konti dahil nasa abroad din ako, dahil overdue na ang aking pagpapagamot pagpapalagay ng aking stem cell. Ang doktor ko ay hindi bumalik, so kailangan ko siyang puntahan. Awa ng Diyos, tapos na naman po. Kailangan rin natin ang ating health dahil health is wealth. Alam nyo ba, ito ang matagal ko nang kinakatakot na mangyari. Bakit? Expected ko na ako na naman ang pagbibintangan. Baka wala pang nagsalita openly, but uulitin ko sa inyo, katulad ng sinabi ko dati, marami din akong sources of intel. Ngayon, napag-alaman ko na merong ibang mga tao dyan na gusto akong idiin. Ang iba nito siguro gusto lang umepal, gusto magpasikat para sa sarili nilang kapakanan. Wala po akong pinapatamaan, pero alam nyo kung sino kayo. Again, hindi ko kinakalaban ang ating gobyerno. Sino ba naman si Arnie para lumaban sa gobyerno? Ako ay ordinaryong tao lamang. Nakakatakot ang mga ganitong pangyayari. Bago pa yon, ito muna. Napag-alaman ko kasi sa aking intel na gusto talaga ako idiin ng isa dyan. Nagkamali siya ng salita dahil hindi niya alam na marami akong kakilala.
alam mo kung sino ka. Huwag nyo naman sana akong gawin na isang instrumento para sa inyong pagsikat. Ang ganitong pangyayari ay hindi kanais-nais at hindi maganda para sa progreso ng aking distrito at ng aming probinsya. Isa pa, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, tandaan nyo, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, di sana ginawa ko na to bago pa mag-eleksyon. Anong motibo kung ngayon gagawin? Di ba? Hindi rin magiging benepisyaryo ako at ang kapatid ko. Dahil kung mawala ang gobernador, ang uupo naman ang vice governor. Hindi naman ang kapatid ko na talagang nanalo ng eleksyon, pero hindi ko alam anong magic na nangyari na pinababa sa pwesto ang aking kapatid. Again, sa lahat ng krimen, ang unang hinahanap ng investigador at pulisya ay motibo. Kung sino yung pinaka may balak at magkakaroon ng benepisyo sa pangyayari. Sa totoo lang, wala kaming makukuhang benepisyo dito sa pangyayaring ito. Nakakatakot ang ganitong mga pangyayari. Kaya ako nananawagan sa ating magaling at mabait na presidente, Sir Mr. President BBM, umaapila ako, pakisabihan yung tao nyo na ipabalik na ang aking lisensya ng mga baril para naman sa aking proteksyon at proteksyon ng aking pamilya. There was a time na kasabay nung tinanggalan ako ng lisensya ng baril, tinanggalan pa ako ng bodyguard. Kailan lang nalaman ko na naman na may order na naman na mag-search warrant sa lahat ng may unlicensed firearms. Pagbalik ko, agad-agad isusurrender ko na ang aking mga baril. Partial lang yung unang na-surrender. Dahil nung nangyari yon, wala ako sa probinsya. At hindi mabigay nung aking inutusan ang iba ko pang mga baril. Isusurrender ko po lahat yon ayon sa batas dahil walang taong above the law. Nung sinurrender ko nga yung una kong mga baril, sa totoo lang, wala pang sulat galing sa FEO na kailangan ko nang isurrender. Walang due process. Ngayon, hindi ko pa nga alam kung ano yung tamang proseso. Kailangan ko ba kumuha ng permit to transport? Dahil baka hulihin ako sa daan habang papunta sa pag-surrender ng aking mga baril sa nearest police station as required by law. Ngayon, mapunta tayo sa video. Nakita nyo na siguro ang video nung pangyayari. Nakita natin kung gaano kagaling at kaprofesyonal ang gumawa ng krimen. Meron lang nakakapagtaka doon sa video. Bakit nakapasok or pinapasok ng ganun lamang yung mga tao
na sa aking sariling pag-aanalisa ay parang magkakilala sila nung nasa gate. At hindi lang yun, siyempre kakilala, siguro nakapasok ng wala man lang kahit konting resistance. Alam ko naman na marami din gwardya yung ating yung yumaong na gobernador. In fact, dati tinanong ko yun kung bakit sobrang dami ang kanyang gwardya samantalang ang allowed sa amin ay 2 lang. Ang allowed sa isang politiko ay 2 lang na gwardya galing sa gobyerno. Puwera lang sa ating presidente. Mga netizens, ito ang pagmasdan nyo at tingnan nyo ng paulit-ulit. Pati ang aso, kilala ang pumasok. Bakit ko nasabing kilala? Tingnan nyo yung aksyon ng aso doon sa video. Hindi man lang kumahol, kung hindi, kumawag pa ang buntot. Kung baga parang kumakaway-kaway pa yung aso. 1 o 2 aso, basta I'm sure there was 1 dog na kumawag pa ang buntot. Hindi man lang kumahol. Ako ay sang-ayon sa nabasa kong statement ni Congressman Ace Barbers tungkol sa lahat ng violence sa ating bansa. Ang daming mga pangyayari na unsolved pa. Sa amin, hindi man siguro nasama doon sa listahan ni Ace Barbers dahil mga politiko lang yon. Ang pagpatay kay Rex Cornelio, ang pagpatay kay Avelex Amor, hanggang ngayon wala man lang isang suspect. Gamit pa noon kotse, ang isang kotse noon na nakuha sa video, kotse ng provincial government ng Negros Oriental. Ngayon, nakapagtaka kung bakit ang ibang kaso napakatagal-tagal ang usad. Sabay ito, pagkabilis-bilis na kaagad may mga nahuli daw na mga suspect. Hindi ako nagdidepensa o nagsasabi na hindi ito yung mga suspect, pero sa akin lang, parang sobrang galing naman, sobrang bilis. Sabay, pag ibang tao, sobrang tagal. Bakit ganon? At sa galing nung nakita ko sa video, hindi ako maniniwala na ganon-ganon lang kabilis mahuli yung ganong klaseng mga tao. Hayop sa galing. Parang pangsining. Hindi ako maniniwala na ordinaryong mga sibilyan yun sa nakita natin na galaw nila. Alam nyo, itong sinasabi ko ay hindi kwento ko lamang, kung hindi base lang sa video na nakita ko. Again, nananawagan ako sa ating mahal na presidente. Kailangan ko po ng proteksyon ng aking buhay. Kailangan namin ng kapayapaan sa aming probinsya. At kailangan namin ng tulong para masulba ang lahat ng krimen sa buong bansa. Again, yung mga gusto lang umepal at sumakay sa issue para sa inyong mga sariling hangarin, huwag nyo po
ako o ang ibang tao gamitin bilang tools or bilang paraan para sa inyong pangsariling kapakanan. Ito po, si Kuya Arnie, nakikiramay sa pamilya ng namatayan dahil masakit mamatayan ng kapamilya. Kailan lang binaril ang aking pinsan at hanggang ngayon unresolved pa ang issue. Sa totoo lang, yung pinsan ko na yon, pinsan din yun ng asawa ni Congressman Paulo Duterte. Pinsan yun ni January, pinsan ko rin. Hindi pa nare-resolve kung sino talaga ang totoong suspect nun, at ewan ko kung may gumalaw na ganito kagrabing galaw para mahuli ang suspect sa pagpatay ng aking pinsan. Namatayan rin po ako ng anak noong 2015. Masakit po. Kaya inuulit ko po ang mga ganitong pangyayari ng patayan ay hindi ko gusto at hindi ka nais-nais. Alam niyo ba, gusto kong mabalik ang politika sa probinsya ng Negros Oriental na katulad dati sa panahon ng aking Lolo Lawrence, Senator Lolo Lawrence, at Governor at Congressman Herminio Tevez. Sa mga panahon na iyon, ang mga katunggali namin sa politika, nakikita ko sa bahay namin tuwing Fiesta November 25 at tuwing birthday ng lolo ko April 25 at tuwing birthday ng lola ko na May 14. Lahat ng eleksyon nasa buwan ng Mayo. Pero kahit sa mga taon ng eleksyon, ang aming mga katunggali noon, ang pamilya nila Macias, pamilya nila Perdices, pamilya nila Arnaiz, magkatunggali man kami sa politika, pero sa lahat ng party sa aming bahay, sa bahay ng lolo ko, ang tinatawag namin na big house, nakikita ko ang aming mga katunggali sa politika. Sana maibalik natin ang politika na ganun. Na politika, politika lang. Huwag na umabot sa bayolente na mga pamamaraan. Maraming salamat po. Deriwabit si Congressman Arnie Tevez sa Negros Occidental or Negros Oriental rather. Sa aton sining mga kabombo nagapanawagan sa iyaman sining proteksyon kagado may disbelief ini siya sa operation nga ginpatigayon sa aton sining motoridad. Sa inya do grabe nga mga galawan to yang dakop dayon ba? Samtang iya sa mga kaso gani nga ti involved naman iya sa partido ni Congressman Tevez. Sa inya ti hasta subong way ma-resolve ang kaso. Kag ang uliya nga mensahe nga tani gusto iya mabalik ang mga sadto nga sitwasyon. Pamulitika sa Negros Oriental nga ti ang gasumpakilay lang niya sa baluta kag sa eleksyon pagkatapos sina ti kay sila man lang na nagatinamdanay halos sa tagsak ti sinika adlaw sila man lang nagakilitaay balik ya sa normal ang ila sini nga relasyon. Mabudlay nang amo sina subong iyang sitwasyon kutom na lamang ina sa handom or halandumon na lamang ina
Kay bisan niya ni iya sa eleksyon sa barangay kapitan. Sus Maria kagusip po, mismo magpararintyan ay nag-ilinaway mo. Anyway, alang-alang na ginangaton sininga tiyempo, may pila pa kita ka mga issue kung tani nga wala mapalayag diripet, but bantayan nyo lang ini sa iban sininga mga news and public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo, sang manay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities. March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Marso 12. Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, las 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang Lapaz Batchoy.
Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo,
mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi isang enerhiya. Afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine sa Monday edition sa sininga palatuntunan. Kumusta ka mo? Welcome back sa aton nga mga estudyante or maybe some workers that also
went home last weekend and now they're back diri sa city. Sa mga nag-eskwela diri, sa mga nag-trabaho diri, well, I just hope seeing your family medyo recharged and medyo more inspired nga mangin mapisan pagid, dedicated sa inyong pagtuon, sa inyong pagtrabaho, and so that you can love your family more and be happier also samtang nga nag-eskwela, samtang nga nagtrabaho. Kumusta man ang inyong mga istorya dira? May natabo over the weekend? Kung may ara, pwede gid na nga ma-share diri sa KLP sa atong email at bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulatan dan ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. First Monday for the month of March, but second week na kita para sa bulan sang Marso. And so let us enjoy all the stories and each other's company sa sininga hapon nga pagdulong naton sang KLP. Kahapon namang program. You're with Tita Regine and here is our song. Para sa inyo, let us enjoy this music from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Welcome and good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko
iniibig mo? You tell us through a story, email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program na DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. When it comes to love, do ka namin ginaya ka very interesting nga istoryahan. Sige, umpisa na kita mga kabombo. I hope you're all settled there. Anong ginasip nyo kape-kape or tubi lang anay? Lunes pa lang no ang allowance dapat i-budget. Ari ang luyag i-share sa aton diri ni Shay sang Iloilo. And it says, Dear Tita Regine. Mayong hapon tita, kasi tanan nga mga tagpalamati, ligad adlaw ko panitan isulaton, kaso hindi ko kaya, kay kada type ko word. Amo man ang tubod sang luha ko tita. Tapos ginauntat-untatan ko naman, kag maghibi, ay nanuman. Ahay tita, sorry kung laban emote ang content sang sulat ko. Sakit-sakit, abi. I know na remember mo pa si Van, kaysang nagligad ko lang siya gin-share. Siyempre, susubong tita, may i-share naman ako. Bale tita, lately, after pila ka weeks or almost a month kami nga wala communication, gulpi siya nag-chat tita. Wala ako kabalo sang intention niya sang umpisa. Ang feeling bala tita nga, kundiin naka-move forward na ako, ginapilit siya kalimtan, kagdulaon ang pagpalangga ko sa iya. Didto pa siya tita ng garit-garit. Why did he have to do it sa akon? I just chose what I thought nga tama. Sanggin let go ko siya tita, never naglain buot ko sa iya. Nainit or what? Only pain ang na-feel ko. Hambalunta na nga na-hurt siya sa ginhimo ko. Pero, do I deserve this? Nga i-hurt niya ako back? Nagapakilinong na ako, tita. Okay na tani ako, kag ginapilit ko siya kalimtan. Pero, nag-communicate siya liwat, just to hurt me again. This time, he totally broke my heart. Sakit-sakit, tita. Nga kinanlan niya pa ipabatsyag ni Sako, nga mo niya kasakit. Pwede ba siya ka-go on sa life niya without telling me or updating me sa nagkakalatabo sa life niya, di ba? Wala niya man lang consider ang mangin epekto sa akon? Para mahangpan mo ang tanan, tita, amuni ang natabo. A few days ago, may nag-appear sa message request ko sa Messenger. Lain nga name kag account. So, gin-check ko, kag gin-open. Baw, siya gali tita. Kag wala gid ako nag-expect sa mga mabukaran ko. He told me nga engaged na sila sang ex niya nga luyag-luyag sa iya. Tapos, na-fall naman daw siya. Kay grabe, magpalangga ang bayi. Kag daw bana na ang treat sa iya. Kadasig sang tanan tita. Nga ang amusin niya man. I thought, super okay na gid ako, kaya wala naman kami communication. Pero I know, tita, nga I still love him so much. Ginpapati ko lang guro self ko, nga okay na gid ako totally. Dayon tita, hambal niya pagid. Pag makapuli na di siya sa Pinas, mapakasal na sila. Then, nagkuha siya balay, kag didto pa istaron ang girl. Kag hindi na daw mag-work, kay padalaan niya na lang kwarta. Pero kung gusto sang girl mag-work, okay lang man daw tita. Tas silig niya pagid. Tanan himuon niya para hindi madula si girl sa iya. Kag ang masakit pagid tita, gina-screenshot niya convo nilang sweet. Sweet? Tapos send sa akon. Kalain. Gusto ko na gid siya i-block tani sa isa pa lang message niya. Pero dugin torture ko paanay self ko. I cried so hard. Ang hibi nga gamixed ang pain,
anger, kag disappointment. Then silin ko, that would be the last. Tita, gin-block ko siya sa tanan nga accounts nga connected kami. Diri ko na tani tapuson ang story ko, pero ay dugang na ako, tita. Kay kaina, nag-call siya, gamit iban nga number. Wala ako ginsabat, tita. I don't want to talk to anyone, maliban lang pag-related sa obra ko. Kag siya, tita, ang katawag. Naghala siya ka text, kag nangayo, sorry. Naginhimo niya lang to kuno para mabalaan kung ano ang mangin reaksyon ko. O kung bawion ko siya, kag ipakigbato. Habal ko, tapos na ang tanan. Wala na ta dapat istoryahan. Nadulaan na ako gana, tita. Trust. Kagay no. Sooner or later, pati ang pagpalangga, madula naman eh. Dogin ang pangan niya lang balatyagon ko. This time, nadudla na gid ako, tita. Kalain sa pamatyagan. Pero sige lang, may mga amugid niya nga nagakalatabo. Pangamuyuan ko na lang ni. Grabe man akong ka-busy sa subong, so I'm certain nga I will be okay gid eventually. Tapmad na ko mag-uyang tiyempo, luha kag oras sa mga bagay kag tawo nga naga-hurt kag nagapa-stress sa akon. Sa subong, tita, sakit akon ulo. Manog 5 a.m. na dugay-dugay, wala pa kuya katulog. Mas masakit pa ang ulo ko kaysa sa heart ko now. Laban lang, girl. Kapoy, tita. Pero kay tungod guwapa ko gyapon, bisan bigo. Ti batuan ko na lang ni nabatsyag ko. Haha. Ate langulango na iyang sa guwapa, tita. Ay. Hasta na lang diri sulat ko, Tita Reg. Salamat sa pagbasa. Kag pasensya kung laban pa utwas ang content sini. God bless you, tita. Stay safe kada always. With love, Shay. Well, sa mga bigo man dira, feel nyo gid siguro sa Shay, no? Sakit-sakit gid siya katama. Oh man eh, just when you thought nga ti okay ka na, naka-move on ka na, nagtapusay na ka mo, tapos amo pa nang himuon, ano man, do garit-garit gid man, or ano man, ginadramahan niya lang ka to, para nga i-test kung as in may feelings ka pa para sa iya. Ano gid man bala? But anyway, depende ina sa imo. Kung if you wanna make a go pa para sa inyo nga duha. Pero okay naman to sila, di ba? Manugpakaasal na ganito. Ano gidya balaayhan? Well, sige siguro, ang ginhimo mo, no? Siguro mas better gid man nga nag-amo kasi na distance, silence. Sometimes kanami isang silence. It would give you the peace of mind, it would give you the space that you need, and it would give you the calmness of the heart. Sige lang nga, Shay, way ta kabalo, basi kon sa puntasin ni tanan, something good para sa inyo nga duha, or something good para lang sa self mo without him, or something good para sa iya kag with that other girl. Sige lang, whatever it would be, just be happy for him and for yourself also. Life goes on, laban lang, girl. Salamat gid for sharing your story kag updating us about Van. Thank you and good luck sa imo, Shay. Oras naton, mga kabombo, 31 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, and just before kita nga magpanumbalik sa aton nga linya, yara subong si Bombo Chari sumagpaw to give us a flash report. Bombo Chari, good afternoon. Bombo, Tita Regine, mayong hapon, no, live kita diri subong sa may area sa Mary Mart, no, kung sa diin ginarado diri sang isa ka salakyan, isa ka Honda Jazz kulay puti ini kaga automatic, no, ginarado niya ang kristal diri sang isa ka fast food chain sa maya nasambit iya nga mall.
Sa aton diri subong nga obserbasyon sa subong diri sa may area, ang isa diri ka kristal tunga gid mismo sa nga kristal diri amo ang ginamat-amat na ginpang buka no sang aton sini nga mga auxiliary ug mga kapulisan nga nag-rescue diri kay ti nagdiretso gid sa sulod ining salakyan sa sulod mismo sang fast food chain. Maayo lang gani wala ini nagbunggo gid pakadto sa area kung sa diin may mga naga tilindog no kag may ara sang mga cashier kay iban pagid nga crew pakadto man lapit sa mga lamesa nga ti masami ginakan-an sang mga customer. Sa aton diri impormasyon ti Regine, ang driver diri amo ang kilala kaya Ma'am Delia Panes. Taga Molo siya, upod niya sakay ang iya sini nga utod nga halin man sa may Manila amo si Ma'am Helen Natalio kag si suno diri mismo man sa pag-interview naton sa driver sining salakyan nga tinag-arado kasulod diri sa may isa ka fast food chain sa may nasambit nga mall. Sa uton ini sila naghalin si Regine, nanyaga sila kaga tani maagi diri sila sa may mall para magbakal sa nga grocery kaga mga ibang pagid nga kinahanglanon. Apang ang driver diri suno man sa pahayag ni Ma'am Delia Panes naghambal nga ti hindi na lang sila mag-grocery sa nasambit nga mall bangod wala sila sang parkingan. Apang may nagtawag sa iya no nga barker diri naghingyo nga diri kamo nga area ma-park sa atubang mismo sining fast food chain. Kasi ginpilit kuno ini siya nga ti ma-park gid ti bisan alang-alang kag ti mismo ang driver ti Regine naghambal nga basi alang-alang kay do tama gid ka taas basi mabudlayan kuno ini siya park. Apang ti namil ang barker rason nga ti nalapakan niya ang accelerator na pindutan din niya nalapakan gid rason nga ti nagduro diretso ini siya pasulod sa may area sa nga fast food chain. So far maayo ang kahintangan sining driver kag sang utod niya nga sakay kag pasalamat sila nga maayo malila nga kahintangan ti amo nilang ang rason subong nga ti nag-untat diri ang pagkaon sa iban nga mga customer diri sa may fast food chain kag sige padi subong ginaamat-amat na panglimpyo kay tama damo sa mga nagkalabuka sa mga kristal mga baso nga ara na mismo gani sa may salog no sa mga tiles nga ini kasi may mga iban din nga mga lamesa nga amuman ang nagkaratumba. Yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Ma'am Delia Panes. Amo na gani ga park gani ako tapos ang hindi ko gani mag-park diri kasi mataas ang nag-guide sa ako hambal niya. Sige ma'am kaya yan urong-urong pa konti ko tama na ni siya hindi nag-una sa kay napaurong pa ko kuno nagdiretso nga sa lakyan di pumasok. Bali din kamo gidhalin ma'am haw. Auton. Tapos sa Floridel. Tapos maano ka mo tani diri sa may mall? Grocery ako sa Iloilo Supermart. Okay, sinupod mo ma'am? Sister ko. Ano ang hambal sa inyo sa nga barker sini ma'am? Ang hambal sa akon, kundi madiretso na ko. Ang plano ko, hindi na kuya mag-grocery kasi nga wala parkingan puno. Ngayon, may nagpalapit sa ako na diri-diri bakante. Siling ko hindi ko kay mataas. Siling niya kaya niya urong-urong pa. Kung nag-park. Siling ko tama na niya siya urong pa kunti. Aba na nagsaka gid sa diyo. Ay napaidog ako. Ti amo to nagbigla nagambot. Aywan kon. Ti kumusta sitwasyon niyo subong ma'am sang utod mo? Kumusta ang pamatsagan niyo? May okay lang pa thank you ako kay Lord na wala man ko nasaktan wala man sister ko wala sang tao nga na diri sa sulod sang restaurant. Sana tabo. Ano ka nakadugay ma'am nga naga-drive ma'am? Mga 4 years. May pila na edad mo ma'am haw? 59. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag diri sa nga driver sining salakyan nga nag-arado no pasulod diri sa may isa ka fast food chain sa may isa man ka mall diri sa may city proper amo si Ma'am Delia Panes. So Tita Regine, apat pa lang initiative na naga-drive. Mugani, I was about to ask you ano na siya kadugay nga naga-drive. Ang sunod diri sa aton nga interview 4 years pa lang Tita Regine, daga 59 years old na ini siya. Okay, so doon na doon na kinulang lang siya sa pagtansyar-tansyar kung paano niya nga plastaron ang iyang salakyan. But it's good nga wala asang may nasamaran ha, knowing at tikalan ina dira tapos daw lunchtime pa man, hindi bala?
Amo gani si Regine si tuno sa driver diri halin pa siya sa uton dito na niyaga mahapit lang kuntani para mag-grocery pagkikita man niya nga tama kuno kagutok diri hindi na siya tani parking diri kag mag-grocery pero ti rason nga may ara sa nga barker kag namilit kuno ini nga mag-park siya kag dito niya natapakan ang accelerator ti amo ni subong padayon pa ding investigasyon sang aton kini nga kapulisan pero ang ginalantaw gid diri unintended acceleration. Yes, good. Anong damage sa fast food chain? Kag anong damage sa iyang salakyan? Diri sa may fast food chain ang bilog nila nga kristal si Regine amo ang bukakid diri amo man pasulod sa may area may pipila ka mga lamesa kag mga bangko amo ang do napiang na diri kon tanawon naton pang mayo lang kay balang palabot sa may area kung sa diin may mga cashier kag iban pagid nga mga crew so far waay man sang customer diri nga gina-check to kung do napilasan gid amo man ang driver kadang iya sini nga sakay apang si ang salakyan may gamay nga gulugas-gas diri subong kita. Well, okay. So padayon ang pagkaon sa mga customers dira? Wala na Tita Regine, wala na ang sulod tubong sang fast food chain amo ang aton nga kapulisan amo man ang mga gwardiya diri sang nasambit nga mall kay ginaamat-amat na ni subong nila dilimpyo subong ang area may mga kanon pagani kag mga tud-an nga nakita naton nga ti ara na sa salog sa subong. So i-clear up anay ang lugar no kag i-fix anay kung ano ang mga na-damage. Sige, thank you very much gid sa imo Bombochari. Gusto ini si Bombochari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, magapanumbalik ang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine, pagkatapos lang gid, sa pala kami importante ng mga pahibalo. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies.
Gapamalaman ini sang matagag panit, muscle aches. That is KLP, and now it's time to read the 27th story of Miss G. Hi, my dearest Tita Reg. Sa gunso naman sulat ko, letter tita, para hindi ka / sila paghidlawon sa akon. Char. Kaya gali na tak-ano sila tita, no? Ahay. Hindi abi ako kasaho, magtanga tita, pag wala may ginaobra sa work ko. Isang may natak-an. So gina-enjoy ko pa ang tawhay nga schedule sa new company. Kay 1 week pa lang ako. Pero abi mo tita, kasubo gali bala magsulat kon kaagahon, as in. Kay usually mga letters ko, mga 12 or 1, tapos ko na nasulat, or kisa afternoon ako ga-type-type. Pero kung mga 2 a.m. to 4 a.m. gali magsulat-sulat, do ka sad bala tita. Tas halos tanan nga nagliligad, madumduman mo. Tapos kung may nahidlawan ka nga loved ones, do gulpi ka lang ka feel empty, kag sad. Sini ko lang ni na-discover. Or ba si drama-drama lang gid ko ya tita. Mabuti mo. Hindi mo garo. Well, anyway, nami abi sa feeling, mag-write, lalo na may background music, malinong, kagaisahanon sa room. Plus, kaulan-ulan pa. Aha, perfect. I hope nga okay gid ang mga listeners dira, kag lalo na mga letter senders. Hi kay Lola Amparing and Lolo Densyo. Kabay, healthy sila always. Kag ang si Veron, to bala tita, ginabalik-balikan ko tong interview mo sa iya, kay kasadya tita. Gani, no, ox na to ya si Veron niya, carry yan na to ya. Siya lang yung isa, no? Ka-enjoy ako to, isa to sa mga faves ko, hihi. I wanna hear more stories from her. O Veron, kapamati ka da, they wanna hear more stories coming from you ko, no? So, ma-start na ako, tita, ha? Ang luyag ko i-share today, ang about sa relationship ko with my little brother. So, nag-move na kami diri sa Iloilo. Impunan ko lang sa about sa mga parents ko, tita, pati na si Mama V, kag Papa C, kaya nahidlaw naman ako sa ila. So, gin-share ko na sang una, tita, bale, so napatay si Papa C, kag nag-turn ako 7 years old, nagbalik na ako sa biological parents ko. Mga 6 years man ang manghod ko nga ini sa ila tita nga nagpagusto. Let's just call him Jim. Kung ano ako ka-spoiled sa poder kanday Mama V kag Papa C, tita, amo man na siya sa luyos ang biological parents namon. Baw, tapos ang isang iglap, ginupod kami nga duha. Te, sa jagid At first, tita, hindi naman mabaton pareho. As in, kay balan mo, tita. So, nagabakasyon pa lang ko sa una sa balay, diri sa Iloilo. Kontra-kontra na ako ni sang manghod ko. Kay kumbaga, tita, do may kaagaw na siya bala, lalo na sa atensyon kag pagpalangga. Tama, pa sa iya ka selfish ang una, tita. Di ako mo man, self-centered man ako. Kag syempre, ang akon, manyaluyag ang masunod Kag isa pa, palangga ko yung daan sang una ni Mama V kag ni Papa C. Ako ang ginapasulabi sa halos tanan nga bagay. So balik sa nagabakasyon na ako diri sa Iloilo, sa balay sang parents ko, tita. Baw, kada kita ay na namon sa brother ko sang una, pero hindi kami gaaway. Do ko ring kag ido. Wala may mapaiway. Tapos sa mga toys niya na, tita, hindi gina siya magpahulam sa akon or magpatandog. Pati bayo, yan na, nga mga unisex, baw, ginapauban niya gina tita, kaya hindi siya gusto hulamon ko. Kisa gasumbaganay pa kami na, kagahabuyanay, ay kasad siya. Kumbaga, dalok-dalok sa iya, tita. Ay, ako, bisan pagustuhan ako ni Mama Vic, ni Papa C, kabalo ako ya, tita, mag-share toys. Baw, ining manghod ko ya. Gusto niya, iyahon tanan. Or basi, kay nature gid man sang bata, tita. Basi. So muna, nga kadakadto naman di sa Iloilo, sang una, gadali, ako na magbalik, tabok sa Gimaras. Ibisan uma, sadya, kag wala ko karibal. Malinong pa.
So sa nagstay na gid ako sa ila tita, didto mas nagaselo si Jim. Kag mas nagklingi sa mga parents ko, lalo na kay Mama D. Pero do wala man ako paki. Kahit hindi ako attached kay Mama D. Bale, Mama B gid ako ya tita sang una. Sobra pa siya magpalangga kaysa sa real mom ko. As in, sila ni Papa C. Ay, tita, dumatulo na naman luha ko. Emotional gid ako basta ma-mention ko sila sa story ko. I miss them so much. Ay. Balik sa manghod ko, tita, sang uptanay na kami. Ako na ang ga-reach out sa iya. Permi lang ako na nalagayan sang una ni Mama V nga ako na lang ang mapaiway kay ako magulang. I always told Mama V nga I didn't want to live with my parents kag sa brother ko. Pero sabat niya, palanggaon lang gyapon sila tanan, bisan amo na. So na-mention ko na sa story ko ligad, super different gidya ila treatment sa akon, tita. Kag, I can say, nga that time, mas palangga gid man nila ang manghod ko. Kag feeling ko, ka-unfair sang treatment nila sa una. Kaysa tanan nga bagay, mas napasulabi, kag napaburan gid ang manghod ko. Bisan siya sharing na balatita, mas laban ginaiiya. Super obvious pa na balatita, nga iya permi ang mas damo, ang better, kag ang mas manami. Pero sa dalayon, wala ako naging mind, tita. Kahipos lang ako na sang una, pero ang kalain sang buot ko, more siya na. For your eyes only, tita, ha? Sige. I was so sensitive sang una, tita, kasi syempre wala ako yan anad, nga singalan, singgitan, kag akig-akigan. Isa lang ko na iya kasingal sang una, tita, hibi ko na dayon. Syempre sa luyo kanday Mama V, kag Papa C, gina-baby ko yan nila, kag gina-pamper, tapos paglabot ko di, amuhon ako sina, kanami sila ba? I don't know, pero daw gulpi, naglain tanan ng dalagan sang childhood ko, sang ari na kami di, tita. Kag si Mama V, hindi siya muna ka-often stay sa house. Kaya ginaawayan ako nila ni Mama D. Kaysa na-mention ko, may times nga hindi conforme si Mama V sang pangtrato ni Mama D sa akon. Intindihan ko man sila both, tita. Kay gusto na nga magpakananay ni Mama D sa akon. Pero ang buot or ang loob ko, aragid siya kay Mama V. As in, tita. Kisa harap-harapan pa na, mga kig si Mama D, kag magpabati-bati kay Mama V. Nga gina-baby ako, dako na hungitan pa, paano naman ito? 7 years old na, hindi kay sarot, sang amo na. Wala may namas ngaan. Well, may point man si Mama D, tita. Pero ang sala lang, kay gusto niya, gulpihon tanan. Kumbaga, ara pa lang ko to sa adjustment stage, tita. It was not easy. Tapos bata pa ko that time. Tapos ang masakit nga part, every time, magpamilin-bilin na si Mama V, tita. There were times nga gahigda kami na nga duha lang kami. Gaulon ako sa butkon niya, kaya nag-iistorya kami. Nasubuan ako, tita, kay mga napanghambal niya sa akon, bayaan niya na ako. Tiyambal ko, abi ko palangga mo ko, nga ang malakat ka, nga ang abiyaan mo ko, how? Bilin mo ko diya sa ila. Tapos gahibi man na siya, tita. Kaya I could feel nagalain buot niya kay Mama D. Pero kabuot kay Mama B, tita. One time, hambal niya sa akon. Kung wala na ako, kag mapatay na ko, palanggaon mo mga ginikanan mo, kag manghod mo, hindi mo sila pagpabayan. Abi mo, anong sabat ko, tita? Kung wala ka na, tani wala naman ko kay gusto ko lang mag-upod si mo, hasta mapatay ka, kay di ako niya sa ila. Tapos nagibi kami nga duha, tita. Danambal ko pagid. Kung mapatay ka na, kwaon mo ko dayon para upod tagyapon. Ay, tita, gahibi na naman ako now, samtang gasulat. Kasubo panumdumon. Tita, ginaamat-amat niya nakutugali isad to, tita. That time, kisaan na lang siya gastay sa balay. Bisan dito siya gatiner. Damo siya abihin na blues. Hasta nga naglabot sa point, nga ginbayaan niya nagid ako totally.
Hindi ko ma-explain ang pain nga na-feel ko that time sa amuto nga pang-idaron. That time, tita, medyo gasunggod gid man ako abi sa nagpamindanao na siya. Sakit-sakit. Kay pagpuli niya, di bangkay na. Do gusto ko to basulon, tanan nga ginkaniran niya to sang una. Kaysa gahambal si Mama V. Nga nasubuan na siya, kagrabe ang kahidlaw sa akon. Wala gid ning laging papuli. Pero kay there are things that go beyond our control, accept na lang gid, lalo na kung amo na ang pagbuot. Pero ginbaton ko tanan. Nag-move on, kag nag-start sang new chapter sang life ko, nga wala si Mama V, kag nag-reach out man sa parents ko gid. But of course, they can't love me. Pareho sang pagpalangga sa ako ni Mama V kag ni Papa C. Hindi ginila matupungan or malabawan bisan hasta subong. Pero at least, di ba, I was once loved, pampered, and protected bisan hindi sila ang biological parents ko. Ginhimo nila tanan bisan tigulang na sila. Isa man na sa mga rason why I love elderly people. Ay, tita, akis sa subong, so hindi ako kapati manumdum nga at my age, sang una na experience ko ang mga amuto nga mga bagay. Ang amuto nga pain, kalain sang buot, kag emotional turbulence. I will never ever forget ang stage sang life ko nga super loved ako, tamaan ka pampered, ginpagustuhan, ginhalungan, ginprotektahan, kagrabe nga alaga. Tapos sa isa ka pisok, opposite tanan ang natabo. Masakit batyagon, tita. Pero feeling ko, ginready gid ako ni God through Mama Mary or through Mama V and Papa C para sa next nga chapters ng life ko. Kag isa sa mga ginapasalamatan ko kay wala ako nagdumot, tita. That's good. Yes, naglabot sa points ng life ko nga hindi ako gusto sa kung ano ang sitwasyon. Ano ang sitwasyon ko? Pero kay gintagaan ako ni Lord sang time, kag chance nga i-improve, kag baguhon ang dalagan sang kabuhi ko, kag kahimtangan ko. So go, tita Gin-follow ko ang path nga ina. Wala ko gin-waste ang mga tinion nga ginhatag sang Ginoo. Padayon lang, hasta maagom ang katawhay, kag kasulhay. Sa subong, tita, wala man ako kaakig or lain sang buot kay Jen. Bale, ang iya lang nga for your eyes only, tita. Okay? Sige. Okay man kami, tita. Bali now, 4 na tanan manghud ko, puro lalaki, ako ila princess. Tuod nga mabudlay gid man sang una, tita. Lalo na ang pagbantay sa ila, pero subong nga nagdalag ko na sila, mapusla na sila, tita. Masugo ko na, pati ang agot. Bisan tubig ko na kisa sila panagakwa, lalo na kung tamad ko manaog diri sa kwarto ko. Kisa nadulungan pa ko na dinila food sa room ko. Do ko nami lang. Tanan ko nga na obra sang una, sila na ga-obra. Tapos, kung ari di sila, kadahulag ko, sila na tawag ko. Palasugo, klase magulang, gani man. Haha. Why mo sila gareklamo, tita? Gamay lang ako mod. Kisa. Ahay, tiyan mo lang na ang nami kung may mga manghud. Bali si Jim, may balay na siya yung iya, upod family niya, tita. Pero mga bata niya, galagaw na digisa sa balay. Ang ikaduha niya nga daughter, sa akon gid, nakailog batasan, tita. Ang kamaldita, the way manulok-tulok, kag magpaturong-turong sang mata niya, baw, kuha-kuha yagid, kung ano ako sang una. Kita mo ng imo nga mirror. So tama, pakareklamadora, tita, daw ako ang nanay. Puwerte pa na pasabton, nami dapalon. Joke. Ang sa parents ko naman, okay man kami. Pero may batasan lang gid sila ya, nga naindian ko. Kag kahibalo ka na sina, tita. Kag lain amon bi faith, tita. Grabe man isang unang struggle ko sa nag-change ako religion. Sunod i-share ko man ang bahin diri.
kabudlay tita sa una, as in. Pero kay ako abi ang klase ng tao nga ipersugid kung ano ang gusto, kung balaan ko nga para man sa ikamaayo. Bisan super budlay pa, bisan magantos pa ko, carry bells, basta ma-achieve ko lang. Supportive naman parents ko sa pong tita When it comes sa treatment nila sa akon, so far, so good man tita. For your eyes only again. Okay, kadang sa for your eyes only. For my eyes only. Sa likod sa tanan, tita, I still love my parents so much. Kag bisan magkainano, ginikanan ko man sila gihapon, kag tanan, himuon, para sa kaayuhan nila, sa kaluoy sang Ginoo. Ma-feel ko man love nila, tita, feeling ko, do hindi lang enough. Pati kaya hindi sila sweet, kag expressive, like Mama B and Papa C. Kumbaga, tita, ang nagtatak sa ako niya pagpalangga, ang ilagid sa duha ka tigulang. Sweet, expressive, malingap, maalaga, kag protective. Maalaga. Maybe isa sa mga factors why manag 1 decade na ako nga single. Kay grabe ako tihikan sa pagpili partner. Paglabot sa treatment, mas nagaka-fall ako sa sweet, expressive, kag mapinalanggaon. Pero dapat respectful. May sense of humor, maalam, wala bisyo, gina-prioritize ang Ginoo, responsible, okay ang income, kag hindi tama kalaway. Grabe ng mga qualities. Ay, tita. Dili na lang anay kutob ang sulat ko Maraming salamat po sa walang sawang pagbasa ng mga sulat ko kahit minsan yung content walang kwenta. Hindi I love you gid tita. Ara kagid permi sa prayers ko, halong kagid always. Itakop na ko na ni kay masleep na ko, ikaw na bahala sa corrections kag errors. Thanks gid. Hugs, tita. Love, Miss G. Well, actually, Miss G, ka-entertaining sang imo nga mga gina-share diri sa amon. Kag kasadya nga daan sa imo magplastar, no? So, I am sure enjoy ang aton nga mga listeners. Kag kadamo, sang makahambal siguro sa mga portion sa imo nga story. Yes, girl. Yes, hoogid. Damo ga agree, no? Damo ga hambal nga, hoo, naintindihan ko gid ang ina nga feeling. So, it's good, even if lain ang imo nga nadakan, lain nga pag-raise sa imo, lain nga manner sa pag-show sang love sa imo, but now, nga ti ara ka na, no? Sa mga kamot, sa imo nga mga biological parents, at least nag-adjust ka man. And I'm sure, mabatyagan ko, no, ang kabudlay, ang struggle mo sa pag-adjust, considering a very opposite. Kung diraya, wala ka ginasapak, dito yung una, ikaw ang center of attraction, center, apple of their eyes, and you're the only one, no, nga ilang ginapalangga, and tama ka matinatapon, expressive, sweet, siling mo, that's why, no wonder, nga when it comes to looking for the partner, ina man yung mga types ng mga qualities, ang mga ginapangita. Ano man extension ni Mama V kag ni Papa C. Joke lang. But I hope nga makita mo gid ang ina nga types ng person nga luyag mo nga magpalangga sa imo kag luyag mo man nga palanggaon. So now it's good, even if damo ka pains, damo ka struggles, but now gina-career mo gid, no, nga palanggaon ang imong family and maka-adjust sa imong mga siblings and just forget about the past. And just love them, no, as your family, because that is a fact, they are your family. So keep on loving them. Thank you, good Miss G. Kita ko na itong imo nga ika-28, 29, 30th story. Grabe. Labot ito gidang shen, ha? 100 stories from Miss G. Mga kabombo, minute after 3 o'clock na. Kabay nga nag-enjoy ka mo dira and may mga napulutan naman, nakayuhom ka mo, and na-inspire to also share your own stories diri sa kahapon lamang program. Do that now. Para mabasa na natin this week, who knows,
on Saturday sa ating pag-announce ng winner, ikaw gali ang ating winner. So, write your stories now. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat, then ipadala na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And we highly encourage that you add pictures sa inyong mga istorya nga ginapalabot diri sa KLP. So, was liwat sa aton nga pag-updanay, pagkitaay, diri lang sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine. Balik kay kita buwas. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.